25 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantara ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Hunyo 15, tuig 2023. Sa gihapon ini mo lang ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita. Katapo sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office kag Public Safety Transportation Management Office ipainalom sa refresher training sa emergency response. Inimay kang tanan sa natabo nga Baldosa tragedy. Sa pihak kabahin mga India National nga imbulbado sa binunanay, wala sang record sa barangay. Mga dokumento nga nagapatod sang legalidad sa ila pagtinir sa Pilipinas ginausisa. Dugang pa nga mga balita kaga impormasyon ri sa aton sining nga pagpangalagad. Traffic enforcer ginhangkat patsanay ang isa ka taxi driver. Anong istorya sa likod sining mainit karon iyang pagbaylohanay sang tinaga sa tunga sang isa ka traffic enforcer kag taxi driver. Samtang Iloilo Provincial Government naggalunsyar sang 30 million na pesos sa hybrid rice seed program. Muni madala ko ang mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa udto. Sa mga mainit naman kag talupangdon karon iyang balita, sinigid lamang adlaw ginatayog karon na sa aton sining mga kabombo ang pila diri ka bahin sang pungsod na Pilipinas sang 6.2 magnitude nga linog no nabatyagan ini Banwa sa aton sining mga kabombo, particularmente sa Luzon area. Hibalaon man nato ng dugang sinikaron niya nga mga impormasyon na tuhoy sa sining paggaluntad sang 6.2 magnitude nga linog. Kaga istoryahan taman bala ang uso subong ining lato-lato kung tawgon nila nga daw halos tanan iya ang nagahampang sinibanwa. May ara iya nga nalingaw, may ara man sang ginapayag nga natakan or nairita sa sining lato-lato. Istoryahan taman kag tingwaan ta karon nga makatabid sa aton siniya nga sister station ang Bombo Radyo Bacolod sa sining nagaluntad sining massacre sa Banwa sang Himamaylan. Apat diri ang mga nagkalamatay. Ang mag-asawa lakip na diri ang duha karon ka mga minor de edad sini nila nga mga kabataan. Muni madalag ko ang mga balita, issues kang impormasyon tutukan ta sa pagpalayag sa bumuanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang detalye sang mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita inyo bantayan sa paday nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang
June 15, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong lindol tumama ho dito sa Batangas at Metro Manila. Niyanig ng 6.2 magnitude na lindol ayon yan sa PHIVOLCS. 35 respiratory cases sa Albay na itala ng Department of Health sa gitna ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Ito namang Metropolitan Manila Development Authority nais maghain ng motion sa Korte Suprema upang bawiin ang TRO laban sa No Contact Apprehension Policy. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. target palakasin ng export industry ng bansa at sinaksihan din ang paglagda ng gobyerno at private sector sa Statement of Commitment para ipatupad ang Philippine Export Development Plan na layuning palaguin pa ang mga industriya at maliliit na negosyo. Ito namang pag-amyenda ng Senador para bigyang access ang mga migrant workers sa Labor Protection Information. Aprobado na ng grupo ng Employers and Workers sa Switzerland. At sa ating international news, isang bangkay muling nabuhay sa sariling lamay doon sa Ecuador. Sa ating sports balita, itong NBA teams inaabangan na ang pagpasok ni Victor Wembanyama sa liga. Live nationwide via satellite at ngayon dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Niyanig ng magnitude 6.2 na lindol ang lalawigan ng Batangas at malaking parte ng Metro Manila. Naramdaman ito kaninang alas 10:19 ng umaga at may lalim na 103 kilometro. Ang epicenter ay nasa layong 4 na kilometro sa timog kanluran ng Calatagan, Batangas. Dahil sa lakas ng pagyanig, posible umano ang mga aftershocks at pinsala na maaari nitong idulot. Sa Makati, Manila at Quezon City, naglabasan sa matataas na gusali ang ilang empleyado bilang pag-iingat. May mga nagsuot pa ng safety cap o helmet habang lumilikas. Nagpadala na naman ang National Disaster Risk Reduction Management Council ng mga abiso o alerto hinggil sa nasabing malakas na lindol. Samantala, iniulat naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nakapagtala muli ito ng mas mababang aktibidad ng Bulkang Mayon sa gitna ng patuloy na pag-aalboroto nito. Ito ay matapos na makapagtala ang kagawaran ng 2 volcanic earthquakes at 306 rockfall events sa Bulkang Mayon, mas mababa kumpara doon sa 7 volcanic earthquakes at 309 rockfall events na una nang naitala ng kagawaran sa nakalipas na mga araw. Bukod dito ay bumaba rin sa 3 ang pyroclastic density current events na nairehistro sa nakalipas sa 24 oras sa aktibong bulkan. Sa ngayon, nanatili pa rin inflated ang edipisyo ng bulkan habang nakataas pa rin ang alert level 3 dito. Kaugnay nito ay iniulat din ng PHIVOLCS na naglabas din ang Bulkang Mayon ng 193 tons ng sulfur dioxide. Naobserbahan din ng very slow effusion ng lava mula sa summit ng bulkan at ang plumes na may taas sa 700 meters dumausdos naman sa direksyon Hilagang Kanluran. Samantala, patuloy naman ang paalala ng PHIVOLCS sa publiko na hindi muna pinapayagan ang pagpasok sa 6 na kilometrong radius ng permanent danger zone ng Bulkang Mayon habang ipinagbabawal din muna ang paglipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa nasabing bulkan. Samantala, aabot sa 35 mga kaso ng respiratory problems ang naitala ng Department of Health sa mga evacuation centers sa lalawigan ng Albay. Ito ay sa gitna pa rin na umiigting pang pag-aalboroto nitong Bulkang Mayon. Sa isang pahayag ay iniulat ng kagawaran na kabilang sa kanilang mga naitalang kaso ng respiratory problems ay ubo, sipon at pananakit ng lalamunan. Paglilinaw ng Department of Health, ang naturang mga kaso ng nasabing sakit ay hindi pa natitiyak kung ang mga ito ba ay adverse effect ng sulfur dioxide at ashfall na dulot ng Bulkang Mayon. Ngunit kasabay nito ay tiniyak naman ng ahensya sa publiko na patuloy ang isinasagawa nitong monitoring para sa mga kababayan nating naapektuhan ng pag-aalboroto ng nasabing bulkan. Samantala, sa ngayon ay aabot na sa 4,286 na mga pamilya na may katumbas na 15,241 na katao ang nailikas mula sa 6-kilometer danger zone ng Bulkang Mayon.
Nagpadala naman ang Office of the Civil Defense ng 3,200 na mga sako ng bigas sa probinsya ng Albay, kasama ng iba pang mga relief goods. Dahil dito, umabot na sa 13.6 million pesos ang kabuuang halaga ng tulong na naibigay ng ahensya sa mga residente ng Albay na apektado ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Ayon kay Office of the Civil Defense Administrator Ariel Nepomuceno, una na rin nakapagpadala ang ahensya ng mga tarpaulin rolls and 95 face mask, family food packs, hygiene kits at mga Pelican cases. Kasama rin sa mga ipinadala ng ahensya ang mga portable water filtration unit at water filtration truck para mag-supply ng malinis na tubig sa mga residente. Sa kasalukuyan, nakataas pa rin sa Alert Level 3 ang Mayon Volcano dahil sa patuloy nitong mga aktibidad na una na ring nagsagawa ng malawakang paglikas ang pamahalaan sa mga residenteng malapit sa nasabing bulkan. Kumuha naman tayo ng update dyan sa Bombo Radio Legazpi sapagkat itong Department of Labor and Employment maglalaan raw ng abot sa 50 million pesos para sa Tupad Work Program para yan sa mga evacuees na apektado ng Mayon Volcano activities. May buong detalye ang Bombo Radio Legazpi. Isinasapinal na ng Department of Labor and Employment Bicol ang iaalok na Tupad Work Program para sa mga evacuees na apektado ng abnormalidad ng Bulkang Mayon na ayon kay Dole Bicol Regional Director Zenaida Angara Campita, nasa 4,286 workers mula sa 7 mga bayan sa lalawigan ang apektado dahil sa aktibidad ng naturang bulkan. Kaugnay nito ay maglalaan ang ahensya ng nasa 49.5 million pesos na pondo para sa Tupad Work Program kung saan isang miyembro sa kada pamilya ang maaaring makilahok sa programa. Magtatrabaho ang mga ito sa loob ng 30 araw kung saan tutulong sila sa housekeeping at maintenance ng mga evacuation centers, food preparation, pagre-repack ng family food packs at pagtatanim ng mga gulay sa tulong ng Department of Agriculture na magbibigay ng seedlings. Tatanggap ang mga benepisyaryo ng nasa 10,950 pesos na sahod sa ilalim yan ng naturang programa. For the 4,286 families, one family member will be engaged in our Tupad. Magkakaroon po sila ng sweldo na 10,950 for a period of 30 days at nagtatrabaho po sila sa loob ng panahong iyan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nagulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, plano naman ng Metropolitan Manila Development Authority na makipag-ugnayan sa Office of the Solicitor General para sa paghahain ng motion laban sa inilabas na temporary restraining order laban sa No Contact Apprehension Policy. Ayon kay MMDA Chair Attorney Romando Artes, nais nilang ihain ang motion sa Korte Suprema upang ikonsidera nito ang pagbawi ng temporary restraining order na una nang inilabas laban sa naturang kautusan. Ayon kay Artes, simula suspindihin ang NCAP, tumaas na ang kaso o bilang ng mga aksidenteng mga motor lalo na sa huling quarter ng taong 2022. Maliban dito, dumami na rin ang mga traffic violations. Sa katunayan niya nitong buwan nga ng Mayo lamang ay umabot na sa 32,739 ang mga naitalang traffic violations. Ang mga ito anya ay naging sanhi ng mga aksidente at pagbagal ng mga trapiko. Maliban dito, mahihirapan din anya silang ipatupad ang EDSA Busway Carousel Lane dahil sa hindi nilang magamit bilang pagsuporta ang mga footage na kuha ng CCTV para hulihin ang mga motorista. Samantala sa iba pang mga balita, kinumpirma ng Department of Health na sinisimula na nilang i-turn over sa kanilang Center for Health Development ang mga bivalent COVID-19 vaccines. Pagkatapos nito ay ipapamahagi naman ang mga bakuna sa mga piling health facilities. Ayon sa Department of Health, ang official launching ng bivalent COVID-19 vaccines ay sa June 21, 2023 at ito ay gaganapin sa Philippine Heart Center. Kabilang sa eligible na tatanggap ng unang phase ng bivalent vaccine rollout ang healthcare workers at mga senior citizens na nakatanggap na ng kanilang ikalawang booster shots sa nakalipas na 4 hanggang 6 na buwan. Nilinaw naman ng Department of Health na sapat ang supply ng monovalent COVID-19 vaccine sa bansa para sa booster dose ng publiko.
Sa dagdag pang mga balita, bumaba ang importasyon ng mga farm goods sa bansa mula sa datos nitong nakalipas sa taon. Batay sa record ng Philippine Statistics Authority, naitala ang 3.3% na pagbaba ng mga agri-products mula sa $4.5 billion noong nakalipas sa taon patungong $4.36 billion. Labis nang bumaba rin ang pag-export ng mga agri-products ng hanggang 20.8% sa unang kalahati ng taon. Batay kasi sa datos ng Philippine Statistics Authority, nasa $1.55 billion lamang ang naitala sa unang bahagi ng taon kumpara sa $1.95 billion noong nakalipas na taon. Ang mga farm goods batay sa Philippine Statistics Authority ay ang pinakamalaking import strength ng Pilipinas, hawak ang 75% na kabuuang importation ng bansa. Kung susumahin ayon sa ahensya, ang export at import ng bansa sa unang bahagi ng taon ay bumaba ng 8.6% o katumbas ng $5.9 billion kumpara sa $6.46 billion na naitala noong nakalipas sa taon. Samantala, pinakamalaki naman na agri-products na in-export ng Pilipinas ay ang mga prutas, nuts, citrus fruits at melon na umaabot sa $439.5 million. Pasok din sa may mataas sa export ng bansa ang mga tobacco products, isda at hipon. Para sa import naman, pinakamarami dito ay ang cereal, karne, dairy products at marami pang iba. Maya lamang kukunin natin ang linya ni Bombo Annalise Soberano sapagkat itong si Pangulong Marcos target daw na palakasin ang pag-export ng industry o export industry ng bansa. At sinaksihan din ng paglagda ng gobyerno at private sector sa Statement of Commitment para sa ipapatupad ang Philippine Export Development Plan na layong palaguin ang mga industriya at maliliit na negosyo. Maya lamang, abangan. Sa dagdag pang mga balita, nakipagpulong naman si Singaporean President Halima Yacob at Prime Minister Lee Hsien Loong kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte kung saan tinalakay nila ang matibay na bilateral relations ng dalawang bansa. Ang tatlong opisyal ay nagpahayag din ng kagustuhang magtulungan sa mga regional development. Ayon sa dalawang opisyal ng Singapore, masaya silang makipagkita kay Vice President Duterte habang binibigyan diin ang malakas na ugnayan sa usaping pang-ekonomiya. Sinabi ni Lee na nakasentro rin ang kanilang mga talakayan sa kontribusyon ng mga overseas Filipino workers sa Singapore. Gayun din sa tinalakay ang issue para sa international developments ng dalawang nasabing bansa. Si Halima ang unang babaeng presidente ng Singapore at ang unang Malay na pinuno ng gobyerno sa loob ng 47 taon ay malugod na sinalubong si Vice President Sara Duterte. Ibinahagi rin niya na sa huling pagkikita nila ng Vice Presidente sa Davao City sa isang state visit ay noong 2019 upang muling pagtibayin naman ang mainit na pagkakaibigan sa pagitan ng Pilipinas at Singapore. Samantala, inaprubahan na ng World Bank ang bagong pondo para sa Pilipinas bilang suporta sa policy reform ng bansa ukol sa climate change. Sa inilabas na statement, sinabi ng World Bank na inaprubahan na nito ang $750 million na Philippine First Sustainable Recovery Development Policy Loan. Ang nasabing programa ay inaasahang magpapalakas sa ipapatupad ng pamahalaan na reforma para lalo pang mahikayat ang mga private investments sa renewable energy, mas maayos na plastic waste management, green transportation at iba pa. Ayon kay World Bank Country Director Nadim Diop, malaki ang potensyal ng Pilipinas na para sa renewable energy sa tiyak na magpapaunlad ng bagong aprobado na utang. Ang renewable energy anya ay tiyak na makakatugon sa climate change at lalo pang maghahatid ng mas maraming benepisyo para sa mga Pilipino at maging sa buong mundo. Ayon sa World Bank, una nang nag-commit ang gobyerno ng Pilipinas para sa renewable energy na gusto nitong maipalit sa hanggang 50% ng total power generation ng bansa hanggang sa taong 2040. Pinag-usapan niya na Vice President Sara Duterte at Brunei Darussalam Crown Prince Haji Al Muhtadi Billah
ang mga mutual concerns sa pagitan ng Pilipinas at Brunei. Sa naging pagbisita ni Vice President Sara sa Brunei, kabilang aniya sa mga tinalakay ng dalawang bansa ay ang pagkamit ng kapayapaan sa Mindanao. Gayun din ang pagtiyak sa kapakanan ng libo-libo mga overseas Filipino workers sa nasa naturang bansa. Nagpasalamat naman ang pangalawang alkalde sa Crown Prince sa pagkupkop sa maraming mga overseas Filipino workers na kasalukuyang nasa Brunei. Sa kasalukuyan kasi ang populasyon ng mga Pilipino ang pangatlo sa pinakamalaking populasyon sa nasabing bansa. Batay sa datos naman ng Department of Migrant Workers, humigit kumulang 23,000 na mga OFWs ang naninirahan sa nasabing bansa. Maalalang Hunyo 12 nang dumating sa Brunei si Vice President Sara Duterte para sa 3 araw na pagbisita bilang Pangulo ng Southeast Asian Ministers of Education Organization. Matapos ang pagbisita sa Brunei, agad ding tumulak ang Pangulo patungong Singapore at dyan nga ay tinalakay nila ang mas maigting pangrelasyon ng Pilipinas at Singapore. Kumuha naman tayo ng balita dyan sa Senado sapagkat itong mga hakbang na magpapaangat sa kapakanan ng mga Filipino nurses at mahikayat silang manatili sa Pilipinas, isinuhusulong huyan ng isang senador. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Nagsusulong ang mga senador ng mga hakbang na magpapaangat sa kapakanan ng mga Filipino nurses at mahikayat silang manatili sa Pilipinas sa halip na magtrabaho sa ibang bansa. Inihayag ni Senator Francis Tolentino na aabuti ng humigit kumulang 23 taon para malutas ng Pilipinas ang kakulangan nito sa mga healthcare professionals na binanggit din na maging ang Overseas Workers Welfare Administration ay nagsabi na maraming mga medical workers ang pinipiling magtrabaho sa ibang bansa upang makakuha ng mas mataas na sweldo. Kaya naman nanawagan siya na maipasa ang Senate Bill 1447 o ang panukalang Philippine Nursing Practice Act of 2022. Samantala, isinusulong din naman ni Senator Christopher Bongo ang pagpasa ng Senate Bill 191 o ang Advanced Nursing Education Bill na naglalayong palakasin ang educational opportunities na magagamit ng mga nurse sa pamamagitan ng pagtiyak na meron silang mga kinakailangan necessary skills and knowledge upang matugunan ang mga pangailangan ng healthcare sector. Dahil anya sa mababang sweldo, pinanghihinaan ng loob ang mga Filipino nurses na magtrabaho sa bansa at piliin na magtrabaho abroad. May mga kailangang batas na dapat gawin para po matulungan ang ating mga nurses. In fact, meron ako na-file ito pong Advanced Nursing Education Bill. Ito po nakafocus po ito na maisama ang community integration at immersion sa kanilang mga curriculum upang mahikayat na lang silang magtrabaho po dito sa ating bansa. Yun po yung Advanced Nursing Education Bill or Senate Bill 191. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nasa linya na ho muli si Bombo Annalise Soberano sapagkat itong export industry ho ng bansa pinapatutukan raw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May buong detalye si Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na panahon na para palakasin ang export industry ng bansa para makasabay ang Pilipinas sa kompetisyon sa global market. Layon ng pamahalaan na makabuo ng malinaw na plano at hangahakbangin upang makapagtatatag ng isang business environment na layong palaguin ang mga industriya at maliliit na negosyo. Ngayong araw kasi nagdaos ang Department of Trade and Industry ng International Trade Forum at inilunsad din ang Philippine Export Development Plan. Ayon kay Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual, ang paglulunsad ng Philippine Export Development Plan 2023-2028 at ang pagsisimula ng advocacy campaign, ang Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement o RCEP ay mahalagang instrumento para lalo pang mapalakas ang local industry ng export sa pamamagitan ng pagtap sa iba't ibang oportunidad sa world market. Sinabi pa ni Pascual, layon ng International Trade Forum na ipaalam sa publiko at sa mga stakeholders hinggil sa iba't ibang trade policies na makakatulong sa mga kanilang negosyo. Siniguro din ng Pangulo na ang Pilipinas ay magiging reliable partner sa kanilang mga negosyo. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. The opening of these markets on both the supply side and on the demand side has an implied premise, and it is that we need to prepare ourselves to compete
in the global market. And that is where the partnership between the private sector and the government will be very important. We in the government have recognized that it is not something that happens itself, because when we look at the other economies, especially around our region, the success of their economies, the success of their trade, the success of their exports did not come about by accident. It was a planned progression to the point where they are now. And once again, when we look to the examples of the successes that are around us, then we see that the partnership between the national government and the private sector is crucial. And our part that we play, I believe, is the essential part that government will have to play, is to support private sector so that we can say that we have now that we have opened all of these trade agreements, and we have opened all of these markets for our exporters, that we must help all of the exporters prepare to compete. And that is the role we believe we must play. Samantala, naramdaman din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lindol maging ang mga miyembro ng media dito sa isang kilalang hotel sa Bonifacio Global City sa Taguig. Sa kabila ng ilang minuto ng paggalaw ng ceiling light ng hotel at chandelier, hindi tumigil ang Pangulo sa pagsagot sa tanong ng mga media. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito pa rin ang feeling, damang-dama pa rin ang lukso tulad dati sa ating langit. See you on June 17. Happy Dunkin' Day. Dunkin' forever. Sa iyo pang mga balita, sa draft conclusion ng Committee on Labor Protection ng International Labor Organization patungkol sa migrant workers, nagpanukala si Senator Raffy Tulfo ng pag-amyenda para maisama ang kanilang karapatan na magkaroon ng access sa relevant labor protection information. Mahalaga ito para makamtan ng sapat, pangkalahatan at epektibong labor protection para sa lahat ng mga manggagawa na siyang itinataguyod na advokasya ng International Labor Organization sa 111th conference nito. Dinipensahan ni Tulfo sa harap ng mga kinatawan ng iba't ibang bansa ang kanyang isinusulong na amendment. Kinontra naman ni Tulfo ang isang amendment na tinangkang isingit ng employers group sa hearing ng Committee on Labor Protection. Sa nasabing amendment, nais ng employers group na alisin ang limit ng working hours ng manggagawa at sa halip ay gusto nilang i-regulate na lamang ito. Sa kanyang pagtutol, ginamit ni Tulfo bilang ehemplo ang ilan sa mga overworked na security guards sa Pilipinas na kadalasan ay pinag-duty ng hanggang 20 hours diretso sa isang buwan ng walang overtime. Agad naman siyang sinang-ayunan ng leader ng labor group at dahil dito, tuluyan ng inatras ng employers group ang kanilang amendment. Samantala, nakatakdang ipresenta ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa Commission meetings ng United Nations World Tourism Organization ang ilang mga direksyon na gustong tugunin na tunguhin ng turismo sa Pilipinas. Ito ay kasabay ng pagdalo ng kalihim ngayong araw sa nasabing pagpupulong na ginanap sa Phnom Penh, Cambodia. Ilan sa mga paksang nais ng kalihim na maipresenta sa nasabing pulong ay ang pagprotekta sa mga turista, pagbangon ng turismo kasama na ang post-pandemic travel trend. Nais rin ng kalihim na magkaroon pa ng mas aktibong role ang Pilipinas sa global tourism. Matatapos naman bukas ang nasabing pulong. Samantala, ang ahensya ng United Nations na responsable sa pagpapataguyod ng responsible, sustainable at accessible tourism sa buong mundo. Ang Pilipinas ay isa sa mga founding members nito nang maitatag noong 1975.
Nanawagan naman ang government insurance o government service insurance system sa mga miyembro at pensyonado nito na tumulong na panatilihing malusog ang state pension fund sa pamamagitan ng responsableng pagbabayad ng mga pautang. Hinimok ni GSIS President at General Manager Vic Veloso ang mga ahensya ng gobyerno na tiyakin na ang mga benepisyo ng mga miyembro nito ay mananatiling ligtas sa pamamagitan ng pagbabawas ng tumpak na buwanang amortization at pagpapadala nito sa oras. Sinabi ni Veloso na dapat tiyakin ng mga miyembro ng GSIS na tama ang kanilang mga loan amortization at hindi dapat hintayin na lumobo ang kanilang atraso bago makapag-ugnayan sa pension fund na pag-aari ng Estado para sa manggagawa sa gobyerno. Binanggit din niya ang Memorandum Circular na inilabas ng Commission on Audit na inuulit ang responsibilidad ng mga ahensya ng gobyerno sa agaran at wastong pagbabayad ng mga kontribusyon at pagbabayad ng utang ng kanilang mga empleyado. Ang Commission on Audit ay isang pangunahing katuwang sa pagtiyak na ang mga ahensya ng gobyerno na sila ay sumusunod sa batas na nag-uutos sa pagkolekta at pagpapadala ng pera ng mga pagbabayad ng pautang sa GSIS. Una nang inihayag ng naturang opisyal na pinuno ng GSIS na nilagdaan noong Martes ng State Pension Fund at ng Department of the Information and Communications Technology ang isang kasunduan sa data sharing na naglalayong mapadali ang pagpapalitan ng data para sa pagbuo ng mga application program na magpapahusay sa kakayahan ng GSIS na maghatid ng mahusay at dekalidad na serbisyo. Bombo Sports News. Kumuha naman tayo ng balita dyan sa Bombo Cebu sa pagkatong palarong pambansa Pre-National Qualifying Meet 2023. Opisyal nang binuksan sa Cebu. Kapulisan handa na sa pagpapatupad ng kanilang seguridad. May buong detalye ang Bombo Radio Cebu. Opisyal nang binuksan sa Cebu City ang palarong pambansa National Pre-Qualifying Meet kung saan inilusad ang red carpet para sa mahigit 1,500 na atleta, coach at opisyal kahapon Miyerkules, Hunyo 14. Ayon kay Dr. Soluciano Jimenez, ang Regional Director ng DepEd Central Visayas, nagtulungan ang Department of Education and Central Visayas at DepEd Cebu City Schools Division ng Cebu City Sports Commission para mabigyan ang mga bisita ng rehiyon ng top-notch hosting sa 8 battled at ball sport. Dagdag pa nito na ang pre-qualifying meet ay lalahukan ng mga student athletes mula sa Rehiyon 6, West Visayas, Rehiyon 7, Central Visayas, Rehiyon 8, S Visayas at Rehiyon 9, Zamboanga Peninsula. Nilinaw din ni Jimenez kung gaano kahalaga ang sports at dapat balansehin ang academics para sa mga estudyante. Sa gitna ng kasabikan at matinding kompetisyon, ang paghuhost ng Cebu City ay ang pangunahing naglalayong lumikha ng impresyon na ito ay may mataas na kapasidad na mag-host ng 2024 palarong pambansa. Kung matatandaan, isa ang Cebu City sa lungsod sa Visayas, kabilang ang Bacolod at Iloilo na nag-alok na mag-host ng palarong pambansa sa susunod na taon at nangunguna na ngayon ang Cebu City sa iba pang mga bidders matapos mabigyan ng pagkakataon na mag-host sa nasabing event. Sports is a way of honing the total personality of our learners. And giingon na nga if we will be only focusing on academics, so it will still not good, no? So there must be a balance, and sports is a way of balancing academics and other physical activities to come up with a good total personality of our learners and the children as well. So Ating napakinggan si Dr. Soluciano Jimenez, ang Regional Director ng DepEd Central Visayas. Sa kabilang banda, nakahanda na ang mga kapulisan ng Cebu City Police Office na magbigay ng seguridad. Ibinunyag ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director for Operation ng Cebu City Police Office, na aabot ng 100 na pulis ang i-deploy sa venue at sa lugar kung saan nakatira ang mga atleta. At kanyang nilinaw na hindi
kasama ang mga pulis na ito, ang pulis na nakadeploy sa lansangan para sa paglaban sa anumang uri ng krimen at ito ay nakalaan lamang sa kompetisyong iyon. Mula rito sa lungsod at probinsya ng Cebu, Bombo Cherry Balingit para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang oras, alas 12:29 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nagising sa loob ng kabaong sa kanyang sariling burol ang isang matandang Ecuadorian na babae matapos nung ideklarang patay 2 araw ang nakakalipas. Sa isang video na pinost online, si Bella Montoya, 76 years old, ay makikitang nakahiga sa kanyang kabaong habang malalim na hinahabol ang hininga. Ayon sa kanyang anak na si Gilbert Balberan, hinahampas umano ng ina ang kabaong gamit ang kaliwang kamay nito matapos ang 5 oras na burol. Dagdag pa ni Gilbert, binigyan pa niya sila ng death certificate ng Martin Icasa Public Hospital sa baybaying bayan ng Babahoyo, kaya buong akala nila ay patay na ang kanilang mga kaanak o ang kanilang kaanak. Batay kasi raw sa Health Ministry ng Ecuador, si Montoya ay na-admit sa ospital at hinihinalang na stroke at nagresulta naman sa cardiorespiratory arrest nang hindi ito tumugon sa resuscitation maneuver. Kaya naman idineklara itong ng mga doktor na patay na. Sa ngayon, ayon kay Gilbert ay naka-oxygen na ang kanyang ina at stable na ang tibok ng puso nito. Kinurot pa raw ng doktor ang kamay nito at nag-react naman ito ang kanyang ina. Ayon sa mga doktor ay nangangahulugan raw itong buhay dahil unti-unting nagre-react ang katawan ng naturang pasyente. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Baliktad diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining pagpangalagad, istoryahan naton ang mga latest information, balita kag sumungban issues sa aton sining iyang pagpalayag. Istoryahan naton diri banwa may kantanan karon sa sining natabo nga Baldosa tragedy. Katapos ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office kag Public Safety Transportation and Management Office ay paidalom sa refresher training sa emergency response. Inibangod man ngati wala masunod ang standard operating procedure o kon mga protocol sa pagpatigayon sa ginatawag siniyang rescue operations. Kung sa diinti nag-imbis nga ma-minimize or ma-reduce ang risgo kag disaster, nagatuga pa ini mga kabombo sang isa iya ka trahedya. Madumduman nga duha ang patay kag madamo ang pilason sa nagluntad sini nga trahedya sa Barangay Baldosa sa distrito sang La Paz. Ang city government may mga bulig na nga gin-extend karon sa pamilya sang nalisdan but ang pila diri ka mga napilasan nakagwa lang sa ospital sandig man sa ila sining mga personal accounts sa pagpadulong sa Bombo Radio. Wala makapalapit dito ang taga city government. No, pero ti ang balaman sa city government siling ti ginaunanay naton ang mga nalisdan makabaton man kuno sa ayuda ang mga biktima nga nakaangkon sa serious physical injury. I-check naman naton this time kay ang dugang pagid sini iyang mga pagsulundan or shall I say ang lihok karon sa city government nga ipaidalom sa refresher training ang magkatapo sa ICDRRMO kag PSTMO. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. I-check na naton this time ang imbuka ng balita with the Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Kabahin sa ginaplano Bombo Cham para sa mga katapo sa CDRRMO ko na City Disaster Risk Reduction and Management Office kag Public Safety and Transportation Management Office
ang pagpatigayon sa refresher training para sa mga emergency response situations. Sa interview sa Bombo Radio kay Chief Superintendent Jerry Candido, ang Regional Director sa BFP Region 6, iyang payag nga nakahanda ang ila talatapan nga magbulig sa retraining sa mga personnel sa PSCMO kag CDRRMO sa pagresponde sa mga emergency incidents. Suno kay Chief Superintendent Candido, kinahanglan kag dako nga bulig ang exposure sa mga nagkalain-laing na sitwasyon kaysa sa training gid lamang ang himuon Bombo Cham. Din pamangkot man sa nga BFP ang taga CDRRMO kung ano nga mga trainings ang naagyan nila kag nagsabat diri ang talatapan nga ti nakaagi sila sang basic medical first responder training ug urban search and rescue training. Patag ni Chief Superintendent Candido, nagaplano sila sang surprise simulation exercise para sa mga responders para maka-eksperyensya sila sang real-life situations nga respondihan. Dugang pa sa natungdan, gusto nila maghimo sang training environment nga may ara disiplina. Yari at pamatian dala ang nanging pahayag si Chief Superintendent Jerry Candido sang aton na interview. It was one of the topics nga giniscuss sa trainings. That would be considered after we have submitted the draft. Ang ginpamangkot ko man ang trainings ang ila available dira nga mga responders sa CDRMO. Well, we have basic MFR, the study urban search and rescue. Ang kinanglan ng gitabi exposure natin sa in all kinds of emergencies. Ang training is always there, hindi na madula. Ang anto nga nagtapunahon are the guidelines for the we have to finalize and concretize the SOP para mag-govern ang all responders, private, man, or public. So, but sir, willing ka mo, sir, magbulig sa CDRRMO and PSTMO to conduct sang mga trainings for their parang real-life situations sa mga incidents, sir? Well, but yes, we were doing that before and we will do it again. In fact, isa just ang may simulation exercise. Bano mo sa una, pag may simulation exercise ka, may briefing. That's the briefing na ginibara sa mga responders beforehand. Right now, we will make it a surprise, simulation exercise para magiging para lang aton yung mga private natin yung mga responders maka-experience ng real life situation. Unlike sa training sa Bureau of Fire, medyo wala, of course, wala naman gina-compare sang capability kag training, but of course, lain niya ang amon orientation kumpara sila. So, we are hoping, ang city is willing to provide na allocated budget for that. Do ang gagawa di sir, do retraining? Well, represser manundang sa ila, and we want to create an environment nga at least para malang sang environment training environment sa amon. May gamay nga discipline para at least balaing giday. I cannot elaborate it further, pero amo ginang importante ang ginaplanuhan namon. Bumutang na batian sang mga kabombo naton si Chief Superintendent Jerry Candido, ang Regional Director sang Bureau of Fire Protection Region 6 sang ating mabatian. Ti mag-amo sini okay gid ining plano sang Bureau of Fire Protection, no? Kay ti sa nasilingan ni Attorney Candido nga hindi mo man makumparar abi ang training sang Bureau of Fire Protection sa mga tao nga yara dira sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Bombo Angel, but hindi man siguro maglayo ang theory nga ila sini nga natun-an regarding sa emergency response. Kaya may mga awardees kita gani, ang driver gani si Tusalidas to, si Darrell to, awardee to siya mo, kag siya to ang
head ni RRMO. Ginpadala ni sila sa may kapis to, no, para nga magbulig to sa chimpo sa Bagyo Agaton to, if my memory serves me right, no. Pero may mga kaygayunan or may mga hitabo abi instances sa Bombo Angel ngati ang imo sini nga expertise, ang imo sini nga natun-an, hindi mo bala iya magamit. Namin ko search and rescue, no? Ang expertise ang CDRRMO. Pero when it comes sa pag-paryusina, sa pag-drive abisang salakyan, may mga nagakaigo man sining ihibalo dapat ang tawo sa hambal naton chekyar sa mga kasubong sining salakyan, isa ka truck, no? Dapat una besti ang basic sini operation sang truck, may ara sang knowledge ang isa ka tawo nga maneho sini kay kung lain man niya Bombo Angel ang kabalo mag-drive sang sa eksperto sa pagmaneho or mahambal naton kabalo katuod mag-drive pero pamangkot ano nga salakyan ang imo sini nahibaluan mag-drive, sandig sa imo nga restrictions nila sa imo driver's license, ano lang ang mga salakyan ang sarang nimo iya nga pwede i-drivean. Ang mga kasubong sila at the same time siyempre ang mga nagakaigo man nga mga precautionary measures dapat sini maintindihan man sa nga tagsa sini ka mga rescuers, Bombo Angel, no? Kay kung lang taon naton tama ka layo abi ang sitwasyon kung ang aton sini ang reference ang Baldosa tragedy, Bombo Angel. Nakapila naman kita kabes nga nakita or display sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang kasampato nila sa search and rescue bisan sa mga simulation lang or sa mga nagaklinabo lang diri iya sa palibot sa syudad sa Iloilo. Pero in terms iya sa lantaw abi sa sitwasyon, pag-usisa sa anong posible matabo kung ang ginaistoryahan ta ang Baldosa tragedy, mayara sa kakulangan gid Bombo Angel kung amo ni ang aton sini nga pagalantawon. Amo man lang ni Bombot Sam kay ang expertise be amo tong mga training sa panglawag lawag naton ang search and rescue training kag ang isa pa gid nga medical first responder training amo ina ang ilang kumbaga mga naagyan nila nga training. Pero when it comes to technicalities, just like ang sa may Baldosa tubla tong water tanker bla Bombot Sam nga una-una na nga daan may nagpugong na sa ila nga hindi pagtandugon kung tani ang water tanker apang tigin push through nila sa gihapon ni tandugon kada kuhaon sa may insidente as to the reason why nga tinag-arangka ini siya. And kung tani sa didto pala nga bahin kung miara ground commander na mas nakabalo sa mga technicalities sang mga salakyan sa nga plano paano siya kuhaon na safe pag hindi mag-andar na. At least kumbaga Bombot Sam wala natabo ang kasubong sadto nga insidente ente subong nga amuni ang natabo naga amat-amat i-evaluate, retraining kag amuning mga plano sa bahin sang mga personnel man sang City Disaster Risk Reduction and Management Office kag mga personnel sang PSCMO nik usually sila din ang una nagresponde bala Bombot Sam sa kung ano man nga insidente nga magluntad diri sa may syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa number 1 and most trusted. By the way, Bombo Angel. Yes, Bombo Sam. Luyag ko lang jutay balik-balikan to bala. Sakay Councilor Cabaluna kay ang plano niya to mahimo sang ordinansa, di bala? Amo ining pahayag man sang alkalde nga gusto sang alkalde nga mayara sang ordinansa agud nga may guidelines ang aton sini nga mga responders, particularmente ang CDRRMO and PSTMO, Bombo Angel. Actually, Bombot Samdri, ang pag-interview natin, pag-istorya natin kay Chief Superintendent Jerry Candido, kin-open up niya diri, ginpamangkot niya ang taga CDRRMO kung niara bala
ordinansa diri sa may siyudad sang Iloilo nga nagapahugot sang kumbaga crowd control at the same time sa pag prohibit o kung paghatag sang penalty sa magalapas o kung cross sa yellow caution line. Apang kinagambal diri nga kung wala gid man si amo na ang isa sa mga ginapang-propose nila and sa bahin ni Councilor Cabaluna si amo tong handa siya studyuhan kag tun-an kung ano gid man ang mga kinahanglanon, pero ang punto niya diri Bombo Cham nga kung i-apply sa natabo sa may Baldoza La Paz atong sa water tanker ang do insidente nga amo nang ila subong nga isa sa ginaplanuhan isa time do kalayo man sang mga tawo bala Bombo Cham as the reason why man ngiti ang punto ni Bombo Doni sa mga kabombo naton nga ang hindi man dako gid nga factor kung tani kay layo na to sila bala Bombo Cham pero diri sa bahay ni Mayor Jerry Treñas nga tigina-suportaran gid niya isa sa mga na-mentionar niya sa pag-istorya natin sa iya na ang mga bystanders dapat gidman ang ipapalayo may in case may mga insidente o kung aksidente nga magluntad any part diri sa may siyudad sang Iloilo for safety purposes. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga report sa aton sini karon nga mga kabombo. As much as possible sa aton sini nga matag palamati, hindi na kita kuntani iyaluyag pagid nga magsulit-sulit sang Baldoza tragedy, magsagad ka nus-nus, kung si Bombo Doni pa sa kupog-kupog, kung si Bombo dyan pa atrebido nga driver sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Ginpaiway ko na lang gani ang research ko kay gusto ko tani kag inabla. Tangga meeting kami, mangita man ko sa akong term. Ngay tawag sa kay Daryl Tosalidas. Pero tisiling ko, ipaiway ta na lang na. Sa aton sinima kabombo. No? Ipaiway ta na in the sense nga masakit para sa pamilya sang nalisdan kag subong man sa mga injured. No? Ugaling kay ti nagapakita lamang sang kakulangan. Magluwas ang kakulangan ti pagka-irresponsable. No? Ini ka matuoran ini iya. Pagka-irresponsable, unorganized nga pag-responde sa isa ka insidente. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti pila sa mga factors kung tani nga dapat i-consider sa aton sini nga mga kabombo ti ara na dira. Oh? Pag-respond, pag-abot abisang pag-baton sang call-up, responde tanan ang mayara sang knowledge, may kapabilidad, no? Kag may nagakaigo nga resources in terms sa kung ano man nga sa isang insidente nga respondihan sa mga tawo, no? Nga ti sila ang mayara sang ihibalo, expertise, tuhoy sa isa iya ka sitwasyon or senaryo. Oh? Dugang pagid sini banwa, effective communication. Isa ini sa vital component sang any emergency response. Ti ining effective communication makabulig ini kuno banwa sa pag-mitigate sang loss of life kag ang mga responder safe man sila sa aton sini makabombo. Oh? Ti communication, communicate kita sa mga first responder or first responding team, public safety, CDRRMO, Bureau of Fire Protection, oh, kag siyempre ang aton sini iya nga police.
Ti why to maestablisar unabe ang pagkordon sa area? Why man sa mga caution tape, yellow lane, yellow line, whatsoever nga ginbutang dito? No? Sa aton sinimatag palamati? Kung tani, pag-respond amo na, ang inistoryahan ay abi ang mga responding teams katulad sang CDRRMO, sang Public Safety Transportation Management, sang Bureau of Fire Protection, sa Philippine National Police. Kay nagakadapat kag isaman sa pinaka-importante, no, nga mayara sang strong and prepared leadership sa mga responders. I-establisar dayon sinong ground commander. Sa aton sini magkabumbo? Sino ang mabutang sang yellow lane, yellow line, caution tape? Sino makordon sang area? Sino ang in charge sa crowd control? Kuntani amo sina banwa. Pero nagalibog ang ulo ko kay tuig 2023 na kita kag madamo na iya sa nga nanari-sari sini nga senaryo nagkalinabo diri sa syudad sang Iloilo. Ang iban siniti, ginpadala sa iban sini nga pungsod just to study, no? Take part, participate. Sa kung ano man iya nga mga ihibalo ang dapat sini nila mahibaloan when it comes to emergency response or respond. Response. Aton sini nga mga kabombo. Pero kanugon lang kay ano naigo ta sa lipat sa aton sini nga mga kabombo. Ang emergency response sa aton sini matag palamati isa ka dynamic situation. May madamo sini sang shifting factors. No? Diri na di ma-determine ang success o kon failure sang effective response kung mayara sang strong kag prepared leadership. Kay ti siya ni ang magatindog as ground commander, siya ang mamando. O ikaw to ang crowd control. Kamo, butang sang yellow tape, yellow lane, caution tape, or whatsoever. Kordon ang area. Amo sino mo santo? Kay ti ang tinutuyo ta sa aton sini nga mga kabumbo, amo iya ang minimize. Kung hindi man na minimize sa aton sini matag palamati, mamitigate ta ang loss of life. Kag syempre, ang mga responders ta, mangin safe man sila mismo. Sa aton sini mga kabumbo. Dugang diri test emergency response plans in cooperation with community partners. Ti subong pa lang ni himuon. Plano pa lang gani ni banwa. Amo ning isa sa mga masakit man pinsaron nga ang aton sinigang gobyerno may ara sang bastante sini nga resources. But when it comes to preparation, pirmi lang nagapalpak. Nagakinahanglan anay nga may madula nga kabuhi, may mapilasan, may matabo, kaga dito pa lang iya makahimo sang assessment. Dito pa lang iya mahimo sang plano nga sa sulod. Kung may matabo pagin amo sinya mo na ning himuon ta. So hindi na ina iya prevention, no? Hindi na naiya nga siling iya nga para nga malikawan ang mga kasubong sini nga insidente. Kunti sabat na lang niyang aton, no? Kung anong himuon ta, kon matabo liwat. No? Di nga hulaton ta paabi nga may mga matabo nga kasubong sila. Kag dira pa lang naton iya mabalaan kung anong aton sini iya nga pagahimuon. Oh.
dugang pagid sinadari banwa nga ti mga factors or considerations dapat labing importante sa emergency response amo ang pag-take advantage sa available training resources. Tiya mo na to sa nambal ko. Ang iban sinigin padala sa kundi into nga nasyon para nga magtuon, para nga i-train. Sa nagkalain-lain sini nga senaryo sa nga disaster, emergency, incident, accident, whatsoever. Pero amo pa sini ang natabo banwa. Sabahin karon sa aton sini nga mga opisyal dirita ni mabalaan kon madalas ang utok nila. Dirita ni mabalaan kon ang ila siniiyang nga mga ginaprioridad, interes gid man iya sang pumuluyo. Nahibaluan naton nga ti madamo man sang problema nga nasalapo karon kag ginapangatubang syudad sang Iloilo. Pero sa nasiling ko na gani, hindi iya guro sini nagakinahanglan nga may matabo pa para nga makapreparar kita sa kung ano man iya ang posibleng hitabo banwa nga aton sini nga masalapo. Pero personally, ang pinakadako gid sinadri nga faktor bala nyo kung ano banwa? Common sense. Sentido común. Sentido común. With common sense, tanan siniya nga mabudlay nga hilikoton buluhaton sarang nga mangin mahapos kung gamiton lang naton ang aton siniya nga common sense. Di ba? Common sense. Kay kon gingamit ang common sense sa mo sini nga hitabo sa aton sini magkabombo, may warn, may nagpaandam. Ang nagpaandam ti mayara sang madalom sini nga pag-insindi kag pag-ihibalo kay isa ka mekaniko, but still risgo, nag-take risk nga ibaliwala atong warning. Isaman kuntani ina sa mga nagakadapat sini nga ikonsiderar. For example, abiti, amo na tong pandam sang kagawad ti. Mahambal ikaw dira nga ti kagawad, ano plastada, ano mayo? Anong dapat nga himuon kay ikaw may ihibalo dire? Kung pag-istoryahan nato ng pagkamekaniko mo, anong plastada? Kay ti partisang emergency response ang efficient communication. Istoryahanay kamo dira, panghusisa kadira. Kung ano ang mga pamaagi agud gati, hindi na maglala pang sitwasyon. Sa aton sini magkabumbo. I hope nga may matun-an kita diri sa sining hitabo kag sa mga plano kag buluhaton karon sa aton iyang local government with the help sang iban sini nga mga government agencies ti hindi na magluntad ang kasubong sini iyang hitabo banwa. Ang nagakadapat nga husto kag may protocol, may mga pagsulundan guidelines nga sundon gid by the book gid
ang aton siniya nga mga responders kag ikonsiderar man nila ang mga information nga ila sini magader sa isa iya ka emergency scenario. 59 minutos na kaligad sa takdang alas 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan taning traffic enforcer block, ginhangkat pa siya na yung isa ka taxi driver. Nakalapot na ini sa igtulupangod ni Mr. Jack Kunlo. No? Hibalon ta karon kung anong plastada sila dire, anong gintunaan, kag ano nagkaroon ang ginhimo sang talatapan sang Public Safety Transportation Management Office. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 11 to 17, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya Fabulous Band ang saliwat na talana nga magahatag sa aton sang 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical entertainment sa Hunyo 17, Sabado sa Concert at the Plaza. Mangin-inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 18, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latpolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga siya lamang ang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Sa Hunyo 18, Domingo, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maghatag sa tanan nga mga amay kag sa inyo bugos nga pamilya sang 2 ka oras kag 30 minutos nga musical flight sa Concert at the Plaza. Father's Day Edition kicking off at 6 p.m. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital.
Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga icon. Iloilo Philippine Standard Time. 5 minutos na kaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Haray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. No? May gin-upload sa social media kag ining uploaded video halin sa City of Love Taxi Drivers Iloilo. No? Ginpalabot diri sa Bombo Radio. Ang natabo diri banwa, way man ni napapunuan pero naglabot sa punto nga may pagbaisay sa tunga sang driver kag traffic enforcer. Dira naman sa may area sang Delgado. Natabo sa aton sini nga mga kabombo. No? Sa mga way nakakita sang video, ari aton sini nga ipakita sa inyo ang video sa nasiling na naton gin padala diri sa aton sang isa ka kabombo naton, no? Pero ang video is halin sa City of Love Taxi Drivers Iloilo. Ari ang natabo banwa sa tunga sang taxi driver kag traffic enforcer nga naglabot sa punto nga nangangkat ang traffic enforcer nga tiano gusto mo patsanay ta? Yari ang video sa aton sa mga kabombo. May pasahero ko. Witness na yung pasahero ko ha. Ano kita ngambal mo sa ako na? Ha? Sir, pasensya lang sir. Hindi lang bisa. Ha? Eh, masih patulan ta kablaw. Patulan. Puto mo patayaw. Sir, pasensya lang. Pasensya lang, sir, pasensya lang. Pasensya lang. Kayo tao. Ano yan? Wali nadlock. Tigulang ka na, patahan ka. Sir, pay na lang, sir. Ito mo patahay ka? Sir, tama na, sir. Tama na, sir. Tama na, sir. Wala ka managipin. Manalik ka mamila ko, wala. Bata ka, tigulang ka, no? Report ka kay kukunluan. Pero may naman ka galit. Ito na yung suot. Sir, tama na, sir. Nakuha nyo rin, nakuha nyo ng kondo. Pasensya na, sir. Pasensya na. I-update ko lang sa opisina, sir, kung ano gitman ang tabi. Update ko lang sa opisina. Anong hindi mo yan, sir? Saan ako magkabago ko na, oh. Kabago ko na sa Quezon. Sila na-stop na lugar sa isap yan. Nagwapo sa ako. Nagwapo sa yaw. Sige lang kayo pamangko na mo sa office na ka. Hindi na ako nakita rin. Ang inyo rin, ang NGR. Ginakakas na rin. Pasensya lang, sir. Pasensya lang. Deri wavit sa aton sinikilo niya nga mga kabombo. Luyag naton may baluan kung ano ang ginhalinan sang ila sining pag kumprontahanay sang traffic enforcer kag sang taxi driver. Ngati naglabot sa punto nga gusto mo mapatayaw. Daw mo sinang nabatihan naton. Hindi naton gusto nga may mga kasubong sini nagaklinabo sa aton sini iyang mga dalanon. No? Ining konflikto sa tunga sang isa abi ka driver, public utility man ina or private nga salakyan, kag sa traffic enforcer. Hindi pa kita iya maka
hambal abi iya nga maka tumod kita kon si taxi driver ang may sala or si traffic enforcer ang may sala sa nasambit sini karon iyang konfrontasyon. Iluyag naton maklaruhan kag luyag man naton may baluan kung ano ang mga lihok diri kag ginhimo karon sang chief sang Public Safety, Transportation and Management Office. Now, diri man sa aton sini karon iyang pagpangalagad. Nakakuwalan sang atensyon naton kiti do tama gid ka agresibo sa bahin iya sang traffic enforcer. Inagambal man to ang taxi driver nga ti may mga ginpanghambal kuno sa iya ang traffic enforcer nga ini. Now, imayo lang gani kay way naglabot sa punto nga nagpatup-anay sila sang kamot. But ang taxi driver sa nasiling tana, agresibo, naghana nga mapatupa, kag may mga aktwasyon pa siya nga do, patupan niya na gid ang taxi driver. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. May mga bad finger pa nga ginbuyan ang traffic enforcer. Kaga daw kasubong pa bala nga nagapang ligatyar. Para iya nga ti mayara sang pagbinayluhan na isang puwersa nga matabo. Pero tino mayo man gani kay kalmante lang ya ang taxi driver kag why na siya labot man niya sa punto nga ginpainitan niya man sang ulo nga nagresulta sa pag tinapungulay or worst sa aton sinima kabombo patsanay. Kaya mo nang hangkat mo, amo nang hangkat sang traffic enforcer niya gusto mo mapatayaw. Isa pa ba bombo another round bombo Chris liog ko from the top palayag na to liwat ang senaryo dira sa Maydalan Delgado. May pasahero ko. Witness na yung pasahero ko, ha? Witness. Ano kita hambal mo sa ako? Dili ko, ha? Ay, mo. Sir, pasensya lang, sir. Hindi ka lang sa ha? Masih patulan ta kablaw. Patulan. Kuto mo patayaw. Sir, pasensya lang. Sir, pasensya lang. Sir, pasensya lang. Pasensya lang. Kayo tao. Wala nadlok. Sigulang ka na, pataha ka. Sir, may na lang, sir. Ito mo patahay ka. Sir, tama na, sir. Tama na, sir. Tama na, sir. Wala ka mo nag-isinde. Manoy, kagabamila ko wala. Pataha ka, sigulang ka na. Report ka kay Kukunlo, ha? Pero alam mo nga galit ko, na yung suot. Sir, tama na, sir. Kuha nyo rin, kuha nyo ng kondo. Pasensya lang, sir. Pasensya lang. I-update ko lang sa opisina, sir, kung ano gitman ang tabi. I-update ko lang sa opisina. Anong hindi mo yan, sir? Okay. Para na. Dari wabit sa aton sini nga mga kabumbo. Gusto mo mapatay, how? Amo ni ang hambal gali sa nga traffic enforcer. Anyway, nakalabot ni talatapan sang head sang Public Safety Transportation Management Office kag nagpatigayon man sang investigasyon. I do believe mga kita sang dugang sining informasyon with Mr. Jack Kunlo karon ari sa aton sining linya. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Anay South to, sir. Yes, Bombo Champ, may udto kag may udto gid sa atong tagkalamati. All right. Now, nakalabot na ni sa imo nga igtulupangod as initial information nga nabaton ko nakalabot na ni sa igtulupangod mo ang Delgado incident sa tunga sang traffic enforcer kag taxi driver, Sir Jack. Yes, Bombo Champ, no, kahapon tang hapon na receive naton ang video. That is why nga pinakangagan yung patawag na ang personal involved ginpa gara naton no, sa aton mga investigation team. Bombo Champ, no? And ang initial Bombo Champ, no, dire ni sa area sa Delgado na tabo, ang initially na nga report sa aton, Bombo Champ, no, ang aton nga traffic aid dira, no, nagsaway sa mga taxi naton dira sa area. Kaya ang aton nga area, Bombo Champ, no, may mga phone kita dira no, sa tubang sa isa ka mall, tumangay na duha ka mall dira sa Delgado. Bombo Champ, may kita dira sa mga cones, no, nga ang mga taxi naton naga-U-turn, naga-left turn gyapon dira no makuha sila sa ilang pasayro no, so do nagaugtas na kada ng aton nga traffic aid sa area
Bombo Champ, no? Then after sinamo na sa ang scene naging saway siya, kag amo na no, nakita naton sa video nga nagbaisa no may heated argument, and nakita kag klaro man sa video nga may mga unnecessary words and actions no na ginubra ang aton nga personnel Bombo Champ, no? That is why kay na sa initial naton nga initial nga ginhatag sa aton sa aton nga investigator Bombo Champ, no? So may ara sa mga unnecessary words and actions na ginubra ang aton nga personnel bisan matuod nga ginahambal niya nga nagugtas na sa kagin high blood siya, no? Medyo may edad na, no? 50 plus ng edad ng aton nga personnel Bombo Champ, but ang initial findings naton klaro gid nga may ara siya sa mga ginlapas no sa mga protocols nga ginaubra nat nga ginatudlo sa ila on how to handle ang ini nga mga situation na Bombo Champ. Okay, Sir Jack. Human as we are, nagalabot kigin man sa punto abing kung kaisa nagakapuno na kita, no? Kag nagalabot man sa punto nga nagakalipat kita bala, Sir Jack, may lang kung kaisa nga makapaminsar kita sa nga lawig, but ano kuno ang rason gid, Sir Jack, nga naglabot sa punto nga nangakig ang traffic enforcer naton sa isa iya ka taxi driver? Bombo Champ, wala ko pa mabato ng full report ng investigation. Ang initial lang inang samangkot nato. No, gisaway niya Bombo Champ to, though I think siguro kay ti Galabay, I'm not sure lang no kung ma-U-turn o ma-left-turn sa area. Bombo Champ, but prior sa incident no, may mga taxi na ginasaway kay tungod ang aton nga use nga phone dira doon magyapong ginasunod, no. Bombo Champ, siguro ba sining pakpak ito ang taxi kag amo na no nga nanaog siguro ang driver dito, Bombo Champ, kag nagbaitay sila, no, Bombo Champ, no. So that is why nga then may nakakuha sang video Bombo Champ. So busiling kon Bombo Champ nga ti hindi gidya intakto ang actuation kaya hindi na mong nasudlo naton sa ilan, no. Kaya may mga senaryo na nga ginadrawing naton every time na maganda kita sang traffic education and inspection sa ila, Bombo Champ. So hindi na dapat amuna nga protocol kung paano kita mag-address or mag-respond sa mga amuna nga senaryo, Bombo Champ. Okay. Gitingwaan namon nga malabot ining traffic enforcer, pero do panghapon pa ining iyang shift, no? Pero Sir Jack, sino ganing ngalan ni siyang traffic enforcer ta? Yes, Bombo Champ, no. Panghapon yung nga shift, Bombo Champ. Ari siya akong cellphone mo, sorry gidang full name niya, no. Nalipat ko sa full niya name, Bombo Champ. So i-message lang gid kay Bombo Champ. Okay, no problem. Now, you made mention, Sir Jack, initially sandig man sa video, nakita mo nga may mga unnecessary actuations, unnecessary nga mga ginpangbuyan siya nga mga tinaga. Ano karon ang plano sang imo sining talatapan bilang head? May mga disciplinary action ba lang i-impose batok sa sining traffic enforcer? Yes. Sigurado gina, Bombo Champ, na may disciplinary actions na siya nga ipadagdag sa iya based sa nakita naton sa initial nga video. And of course, may ara man prior sa iya na nga pagpalik, undergo ko na sa liwat ng training and other nga mga orientation na Bombo Champ bago sa liwat buyan sa karsada. If in case madagdag na nga disciplinary action sa iya, Bombo Champ, no? So pinakanubo natin normally, Bombo Champ is ang 3-day suspension sa aton mga personnel na may mga unnecessary words and actions na ginaubra sa mga senaryo nga ginaatubang nila, Bombo Champ. Okay. Ining senaryo dira sa May Delgado, Sir Jack, sa sini abi yang tuig nga nakalabot yung mga reklamo dira sa imo, amo ining first time nga do ang konfrontasyon do nagalabot kid sa mainit sini nga sitwasyon, sir? Hindi, Bombo Champ, no? May mga, I think sa this year do may takto na kita ka-complaints sa Bombo Champ, no? May iban nga, ini siya galing ang first nga do may aragid video, ang iban is mga complaints na sa aton office nga nagakadto, Bombo Champ, kag napamatudan sa aton nga disciplinary board nga may mga kakulangan kag kaltahan ng mga personnel naton. But this is the first time nga may video gid, Bombo Champ. Ang iban may mga video pero hindi ang the whole nga natabo, no. But of course napamatudan nga may mga unnecessary actions and actuations ang aton nga personnel. That is why nga ginasuspend na for 3 days and nabalikin na siya sang 10 days training sa aton nga Traffic Academy, Bombo Champ. Okay. Sige, Sir Jack, kami makapanumbalik kami liwat sa imo, natuhoy sa kung ano man karon ang mangin desisyon iya sa imo sining talatapan regarding sa sining involvement karon sa verbal altercation
sang traffic enforcer. Bumot siya. Rest assured, no? Kanang mga complaints kag mga action sa aton nga personnel sa dalan nga wala gasanto sa mga protocols kag sa mga nitudlo naton sa ila may pagkaatubangon gid ng mga disciplinary actions. Bumot siya. Wala ina ginatulirahan ni Mayor Tanyas, no? Makita man na sa mga announcements at sa mga Facebook page ni Mayor Tanyas nga ang city wala nagatulirar kung ang ating mga personnel may mga paglapas sa ila trabaho. Bamutsyam. Salamat gid kag maayong hapon, Sir Jack. Salamat gid Bamutsyam kag maayong hapon liwat. Deriwavit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Now, iplastar naton ang magtimbang siniyang senaryo abi banwa. Ipakita naton ang lugar Bombo Omel, no? Ang area sang Delgado intersection bala. Grabe gid man ka busy kag mambal naton dira gid permi nagapugok ang dalagan sang trapiko. Naintindihan man naton ang sitwasyon sang aton siniiya nga mga traffic enforcer. Nagapatial sa init, nagatinguha nga mamanage ang pagpugok sang dalagan sang trapiko para iya sa konbinyente sang mga motorista. Now, sa bahay naman karon iya sang taxi driver, tiyang mabatian tato nga agin sipa mo ang salakyan ko. Tiyato na lang siniiyang iplastar banwa nga daw kasubong abi nga kung may mga violation gid man ang taxi driver, di nagakadapat nga nag-issue sang ticket or citation ticket ang traffic enforcer. Magluwas sina, ginhatagan man sila sang authority sang local government unit to confiscate sang driver's license. Kung may violation gid man ang taxi driver. Usually, abi sa aton sini nga mga kabumbo, ang masalapuan naton iya ang driver nga gindakop sang isa ka traffic enforcer. Amo ni ang agresibo, amo ni ang nagapanginit, amo ni ang nagapangakig. Pero sa Delgado incident, Delgado Street incident, lain iya. Ang traffic enforcer, amo iya ang agresibo. Bangod man siguro sa kasakuon, bangod man siguro sa kabudlay sa pag-manage dira sang traffic, human as we are, na puno guro ning traffic enforcer ni. Basi kung makita mo karon lang iya-abisa na apelyido lang Bombo Omel. Kay do hindi klaro kay do medyo na gatakilid siya kag do natabunan sa iya sini nga butkon. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo, granting for the sake of discussion, hindi na kuntani iya maglabot pa sa punto nga mahambal si traffic enforcer nga gusto mo mapatay? Hindi na kuntani maglabot pa sa punto nga mahakyaw nga daw kasubong patupan niya ang driver? Hindi na kuntani iya eksakto or mambal naton hindi amo sina kung dapat ani ang nangin aktwasyon sa driver nga daw sipaon kagahambalan nga gusto mo mapatay. Kay sandig man kay Mr. Kunlo, may mga trainings ining mga traffic enforcer naton. Kag subong man may ara ini sila sang ginahambal nga do seminar sa pag-react sa mga nagkalain-lain siniya nga possible scenario.
sa aton sini karon niya nga mga kabombo. No? Ginpaidalom ni sila sa Traffic Academy kaya ang tinutuyo naton i-professionalize ang aton siniya nga mga traffic enforcer. Pero out of bounds na ang ginhimo sang traffic enforcer nga ini. Kag nagpasigurado man diri sa aton si Mr. Jecunlo nga may mga disciplinary actions kay ga-impose batok sa sining traffic enforcer. Sa side naman sa mga traffic enforcer, abi banwa kay tikon kay isa, may mga driver gidyang tama kasabad, tama ka tuso, kag subong man tunto. Nga padag-an ka lang nila sa padako-dako tingog. No? Padagaan ka lang nila sa paisog-isog, so on and so forth. No? Hindi man ay insakto, kay man ang mga traffic enforcer naton nga ini, nag-aubram lang sang ila sila nga trabaho. Sabahin karon niya sa mga taxi driver, in fairness hindi man tanan, pero may pipila kagado nagadamo sila matamat nga nakita naton nga nagadinungol, nagasinabad, kag ulugtasan. Sandig iya sandig iya sa traffic enforcer nga mabatian naton sa video. Kag suno man kay Mr. Jecunlo, may mga cones dira nga ginpangbutang para hindi mag-U-turn, hindi kun ano dira nga sa isang pagliko. No? Nga himuon ang mga driver sa sinaiya nga street kay tama na dira ka busy. No? Tama na dira ka dasig magpugok ang dalagan sang trapiko, hilabi pa kon rush hour. Sa aton sinimatag palamati. Ting iban siniya, ang choice ko nga term nga gamiton, ang iban sini nga mga taxi driver, hindi man tanan, nagapagagugago na gilang yabla. Nga kay bangod nga hinga mo sila nga makakwa sang pasahero, ginadisregard na nila ang aton sini nga traffic ordinance o mga guidelines. Dira sa nasambit sini karon iya nga dalanon. Kung i-disregard nimo ang isa kapag sulundan on a busy street sa aton sinimatag palamati, definitely magapugok gid ini, tunaan gid ini sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Di sino man nga traffic enforcer nga ginhawa mo na gani ka manage, nagapatial ka sa init, tapos gulpihada lang dira iya. May mag-U-turn, may ma-left turn, right turn, or whatsoever para lang makakwa sa pasahero. Insindihan ginanaton nga palangabuyan sa mga taxi driver yara sa dalanon kag sa pagpamasahero. Pero respetar man kita sa ordinansa, respetar man kita sa mga pagsulundan sa aton siniya nga trapiko diri sa syudad sang Iloilo. Pero suliton ko, hindi gid iya eksakto ang ginhimo ni traffic enforcer Di Regala ang iya sining last name, no? Liyog ko bala ara ang nan. Di Regala ang iya sining last name, traffic enforcer Di Regala. No? Nga paghana nga while lang tayo kabalo kung anong himuon niya, pero naghakyaw sa sangkamot niya kag na malapit ang itsura sa driver. Nag-bad finger, kag naghambal nga gusto mo mapatay ka. No? Hindi ina isa ka aktwasyon kung tani, sang isa iya ka
traffic enforcer. Oh? Kung may violasyon ang taxi driver, sa nasiling ko na, anigin dakop ni traffic enforcer Rigala, kinkwa ang iya sining driver's license, kaga dito na siya mag-eksplikar, kung may eksplikar gin man siya, sa opisina sa Public Safety Transportation Management Office. Oh? Ang aton lang sinibanwati kung hurong manakaron ang taxi driver, kagin patulan abi si traffic enforcer Rigala, di Rigala. Oh. Kung nagaringgo-ringgo man biyang utok sa nga taxi driver, kag kung ano man na matabo sa magtimbang sining nga bahin, waay gid sang may madaog diri at the end of the day. Kung tinapungol sang taxi driver, guba ining trabaho niya bilang taxi driver, ang traffic enforcer. Kung tinapungol naman sa traffic enforcer, ang taxi driver, definitely mas mabugat nga sanksyon ang imo sini nga pangatubangon. And worst, base kung mapahalin ka pa sa trabaho. Oh? Di ko madulaan sa trabaho kag kung may pamilya niya magtimbang sini nga bahin, gutman ila sini nga pamilya ay. Di ba? Amo na nga sa mga konflikto, inaway, hangkatanay, bala nyo kung sino ang maisog dire. No? For example, may konfrontasyon kami nga duwa abi ni Bombo Umel. Oh. Ginambalan ko si Bombo Umel nga may naway ka. Ano ka? Oh. Tapos si Bombo Umel gahipos lang kag ang respansya nagpalayo na lang sa Oh. Tibala nyo kung sino dira ang matuod-tuod nga isog sa ilang nga duwa or sa amon nga duwa. Mapati ka man kag sa indi, sa aton sini nga mga kabombo, ang maisog dira iya, amo ang tawo nga nagapahilayo or nagapalayo sa gamo. Oh? Nagapalayo ina sila sa gamo kay ti nahibaluan nila ang mangin resulta sang gamo. Tikon kapungulon ko si Bombo Umel kay sa konfrontasyon namon nga duwa, mabato sa sakon. Nalipong siya. Ano matabo sa akon? Mapriso ako? Guba akon sini nga palangabuyan. Kung siya naman ang mapatupa sa kamot sa akon, tinukapan niya ko, mapriso man siya, guba man niya sini nga palangabuyan. Amo na lang hambal nila nga ti sa inaway, wala iya sang winner. Pero ang pinakaisog kuno iya nga tawo, among tawo, nga sara nga magpalayo sa gamo. No? Sa aton sini mga kulturan. Kay man ang mga problema ni madalas pa isog-isog mo. Oh? Sarang man nga may istoryahan lang. O galing kay kung kaisa bumbume, labi may ara ginaiya sang tawo bala nga bisan ano mo kapaintindi siya, hindi kin siya kaintindi kag hindi siya kasara nga magbaton nga siyang may diferensya kag siyang sala. Di kabay pa nga hindi na ini masulit pa ang mga kasubong sining hitabo kay maayo lang permi kung may isa nga maisog nga maglikaw sa gamo. Paano abi karon kung way isang may mangisog nga maglikaw sa gamo? Oh. Anong matabo abay ito sa imo lang abi pag-estimate mo buo mela anong natabo to be sa manog senior citizen nga taxi driver kontra niya ang manog senior citizen nga traffic enforcer
Kag kontra niya, ti edad guro ni sa niya taxi driver, mga 40 tahon pa lang niyo. Oh. Ano bing mangin resulta si Nadri Bumbumel kung ikaw lang abi maglantaw? Sino abi ang daw dalon sa pili lang sa Don Benito kung sa Western Visayas Medical Center. Amo na. Hindi tanan nga sitwasyon madala naton sa paisog-isog. Tapos na tuya ang tsimpo sang World War I, World War II, tsimpo sa Roma, blang ati kung may disgustuhan ay. No? Kag bisan way pangani sang disgustuhan ay kung gusto ya lang yang sakupon yung inyo sining nga lugar, ati pagi tala sa gira. Di ba? Sa aton sini mga kabumbo. May kilala man kuya gani iyang makapila siya kabes bumbo umel ano nang term nga gamiton ko? Makapila siya kabes gagin takos gid lang iya sining takos ang iya sining pasensya sa aton sini mga kabumbo. Tanan na ginhimo para nga inisya ang akto nga ma-retaliate or mamersa or whatsoever. Sige pa mangkot ko sa ko grabe kalawig sa pasensya mo pre ba? Amo na natabo si mo ti ang sabat niya sakon sinya. Bala mo pre, kung ako makig, ako mismo na hambali sakon siya kay nakulbaan ko. Ning ko nakulbaan ka sa sa saruso si mo. Hindi. Nakulbaan ko sakon kaw galingon. Kay pananglitan nga kung ako ang mga kig, hindi na ko kaintsindi kung ano pang mahimo ko sa tao nga to. Kung si price tag pa, hambal ni price tag, sila niya, kapag ako ang umapoy, masusunog ang bumbero. Kurte ka dalom, bumbo. Bumumel, no? Kamakon mo na. Anyway, kuwaon tani ang latest update kung pananglitan ano ang impose nga penalty sa kay traffic enforcer R or D ano ganito pilido ya? Regala, no? D traffic enforcer D Regala. 36 minutos sa kaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa mga India National nga imbulbado sa Binonanay, wala record sa barangay, pero ang dokumento nila ginausisa na karon kun bala legal sila nga nagatiner diri sa Pilipinas, particularmente diri sa syudad sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumbo. Malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit.
Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Nagatingwa kita nga malabot diri ang taxi driver, no? Para nga makuha taman ang iya sining side, and then later on tingwaan taman nga makwa ang side sang traffic enforcer. Presentar ta lang magtimbang sini nga bahin sa aton sini nga mga kabumbo para nga ti sangalan sang patas nga pagwaragwag. May mga mensahe diri nga ginpalabot sa Bombo Radio natuhoy iya sa ila sini nga comment sa kay traffic enforcer di regala, no? But tati ginarespetar nato ng inyo sini nga mga komento dira, pero luyag naton nga mahibaluan ang puno kag punta sini. Budlay man abi magsagad kita kahaom-haom lamang kag hatag sa inyo sang sala sini karon iya nga mga impormasyon nga ti makapalain sa traffic enforcer or makapadugang palain sa traffic enforcer kag makapalain man sa taxi driver. No, kay ti duha ni ka mga personalidad ang ila sini iyang palangabuyan yara sa dalanon. Sa aton sini nga mga kabombo. Balik-balikan naton ina karon diri sa aton sini nga pagpangalagad kon okay na ang contact sang taxi driver sa aton sini nga taga Palamati. I-check tanay this time si Bombo Jomar Villa inamay kantanan sa mga Indian National bala nga binunanay abi ko ni sinugba nga Bombay mo. Anyway, why man kuno sa mga records nga malain sa barangay sa distrito iya sang Mandurriao kag ang aton sini karon iya mga otoridad ginausisa na ang mga dokumento, no? Kung bala legal ang ila sini nga pagtiner diri iya sa syudad sa Iloilo. Bombo Jomar sa report ta please kamin. Again, pakigangutan naton diri karon ang barangay Guzman Hesena distrito sang Mandurriao kung diri nagatiner ining apat ka mga Indian National nga involved ni karon sa stabbing incident. Ako sa dinti lunsay ni sila ang ginpadala sa ospital bangod sa naagom sila nga kapilasan at ugaman sang
pagkabuno bubusam. So bali taga talag diri background gamay ang aton sining tag palamati regarding ni karon sa natabo ni sa sining apatanan ka mga international kay based diri karon sa report sang Monterrey Police nagagawa daring gin padulungan sining tatlo ka mga international ang ining isa man kay international sa iya sining apluyan kag gin kumpronta kay based to sa tatlo ka mga individual kadugin buyayaw sa sining isa ang ilaman sining nga parte sa pamilya amo na nga gin kumpronta nila ining isa man ka international asa may nasabit karon nga barangay Bubusam. No, diya mo ito nga nag-asaptanay hasta pinagdangat rin sa pagbuno. Kagilunsay ni sila nga may pilas. Nga gindalan talan sila sa may hospital. Adri karo sa may syudad sang Iloilo. Tagin-check na di ang record sa barangay kung balati may mga giban sila, no? May mga record giman to labi sa kay Kap ako na nung pagkilala pero gin-confirm din sa ato ni Kap Carosilier Paredes ang nasabit karon niya nga barangay nga wala ini sila sang record sa may ilang sini karon nga lugar ang ining apat tanan ka Indian National Bubusam. So no diri kay Paredes at tinagakadapat nga magpristagi din sila sa barangay agod nga ma-profile, no, kay white tambal ang mga pangayaw ni daan, no, white man din na discriminate. So nagakadapat suno kay Kap maghatag ini sila sang ila sining personal information kay ti alos kalabanan sang nagaboard sa lugar pinaparequired ini sila Bubusam nga mag-forward o kung maghatag sang listahan sang mga pangalan abi, no, sang nagaboard specialty kakay sining mga pangayaw kag especially nga tihalin pa sa iban nga pungsod, no, white banigin na generalize nga iban la basi may mga kaso, no, nga ti naga padulong lang diri sa may pungsod Pilipinas diri karon Bubusam. No, amo man ang balikap kasi dapat ang mga owner sila ni ang mag-porsigigit, no, nga mag-forward sa mga pangalan especially sa mga naga-board, no, mga nag-yak boarding house, mga apartments sa ila sila karon na sambit nga barangay diri karon Bubusam. Tiya mo na ang dugang pa diri sa natungdan nga may mga ibang mga nasyonal, no, nga ti aral sila sa barangay kasi may record ang inilang galing ining apat way isang record, no, sa ila sini karon nga lugar kagati sa part pa sa police in gawig man ni ang ila sini nga validation nga ginapasabit sila diri sa ila sini nga passport ay so pado sa apat to isa pala to nakahatag, no, sa otoridad sa pagpatigayo man diri karon sa profiling sa sining apat tanan ka mga individual Bubusam. Ipabati tabla si Puro Barangay Paredes sa may interview diri sa Mombo Radio. So, tulihalin pa na sang una, nag-require kami sa tanan nga boarding house at mga apartment. Sa mga balay-bala nga nagaparkila sa mga banda, kung sino man ang nagaparkila, na-require namon nga mag-submit sila sa ngalan di sang ilang mga borders para at least makarecord kami sa barangay. May ara man iban pumuluyo nga anto bisan anhon tag isa nga nakwando sa wala lang sa ila. Unlike sa mga boarding house apartment niya, kalabanan niya nagahatag sila sang pangalan di sang ilang nga mga borders. Pero sa mga silingta sa mga pamalay, do wala kay ang ila ya siguro magtanaw nila, consider nila nga balay lang gid ang ila. Pero dapat kay kung makaparecord sila dapat makuan gina sila kag kuha gina nila lisensya. So amo na ang inapangabaitan lang sa mga owners nga kung pwede ipa-register din nila sa barangay para at least makilala man naton ang ilang mga borders kag at the same time kung magkuha sila clearance sa barangay matanaw namon kung ara kay para at least matagaan namon sang clearance. Oo. So amo lang ang inapangabay ko sa aton anong rason mga homeowners. Anong rason nila kap nga ibante way ga comply? Muna ganin hindi ko man maintindihan. Ito, siyempre, lahin niya sa mga boarding house or sa apartment, ibi na naya kay dapat sila ya permit nila mo. Pero ang kalabanan na sa mga balay lang, wala na sila di ka nagpa-record sa barangay nga may mga border sila. So, amula tani nga ginapangabayo. Halimbawa, kung mangayo sila sa nasilingta sa mga clearance, hindi ta kadali-dali hatag sa ila kay tungod nga wala sila record sa barangay.
So mula nang inapangabay ko tani sa iya aton ni mga pumuluyo nga nagaparkila sa ila balay nga iyayata ginila ang ngalan sang ilang nga mga borders. So baling inja Sabay pa nga mabatian sa aton nga mga pumuluyo manda nga nagaparkila sang ilang mga pamalay. baling inja national ni Kap involved sa stabbing wag gid ni record sa inyo. So pero wala na di siyang wala kami kabalo kung saan na nakwan. Natabo. So pas mo mamayo tani nga may aragit kiti lain dis la nga pungsod ka basi kung may mga previous case nisla to. So amo na gani nga dapat sa kinaliwat-liwat nga sa aton nga nagaparkila lang ang pamalay dapat i-record din nila sa barangay di. Bisan magpamangkot lang wala tay diya kung day sinuna. So na ang akong ginapangabay siya ang pumuluyo din nga nagaparkila sa ilang mga balay. kasi may plano ka nga ano ni Kap liwat liboto ni basi ko nang iban damo pagid blood nagadamo pagid. Ay amo na ma-identify tayo ang mga apartment, mga boarding house. Kung like sa mga balay natin wala ta kabalo kay siling tabla wala mas lagi pa record sa barangay nga nagaparkila sila. So hindi ta man tanan-tanan nga balay ma-inspection ta. Di ba? Trabaho nila ni Kap may diya ka or no? So kasi mo kamo ni be? Ang ano? Ang mga obra nila bla mga Indian national ni nga delegatiner sa inyo may diya ka kung anong trabaho nila? So para ang pagkaibalo ko sa kalabanan ni sa mga Indian national ni kapautang ni sa 5-6 or mga appliances amo na ang ila ka mga musliyan dito na sila sa out of town nagakwan. Sagwa na no? Sagwa sila ya diri wala di kon dai naman na di nga mga kwan ang diri di kalabanan gani sa mga malaka na lang gani may nagapawa utang sa Bombay. Amo gani pero sa inyo di may nabalaan kung may nagadayon nga no nga international or may board. Damo ya may mga kwan na sila kapin pa kung may negosyo sila gakwa na sila di permit sa barangay. Pero ang involved sa stabbing do ay pag ikaw diya no? Wala gid kami ideya sina kung saan natabo kay wala man nagagi sa barangay di. Mismo aton mga kapulisan kung nag-record to sila wala man sila nag-repair di sa barangay nga muna be. Diba top na i-call out ni pangitao ni kung anong record nila ni background? So amo na bala nga hindi naman manigar nga ang kalabanan ni aton mga Indian National ang apelyido tanan ni puro lang sing. Jobs? Punong barangay Paridente sakto na kay puro singgit man pilido nila bubutam ko. Sa sining involved diri karon akon adri tato si kun magpilido pamilya na ni pero si apunto na tabo adri ko no kay kalabanan sila sa hindi man na pilido sa sining involved diri karon bubutam puro sing ang ila sining karon nga pilido tiya mo na ang sapat sa barangay official na panawagan niya naman ay sa mga boarding house owner ag sa mga apartment kasi dapat may mag-submit sa ila na agod nga ti mabalidate man ang ining information nga existing siring nasabit karon nga mga individual sa may nasabit nga barangay Pugutsap. All right. Now, pila ganing involved? 4. 4 sila. Why man sa may napatay? Kin dalala sa ospital kay Betilas hindi bagid dako. Okay. So, pinamilya sini nga inaway ang rason. Yes, kay ang pag-usisa naton parte galit sa pamilya sa sining tatlo bala ka mga international ang agin buyayaw kuno sa sining isa mo tong agin balikan nila agin katuan tos balay agin kumpronta mo musam. All right. May ambal sang kilala ko, dumay duwa pa ko nga nakaplagyo. Ito abo wala na. Yan ba sa kilala ko may duwa ko nga nakaplagyo? Ti sino bay? Si Boxing kag si Matseng. Amo gani kay sing mo no? Si Sing man lang apelyido? Amo gani, pero ang kilala ko yung mayo to yung magkanta. Sino man? Sing man pilido ya. Sino gani? Magic Si? Magic.
Diretsuhab la, ano klase nga punchline imo nang utod-utod. Ang iba niya nga punchline niya, dipindi sa hakyaw mo. May straight, may hook, may uppercut. Ang imo niya nga punchline, pitik. Paano kami nakarong karakak ni Bumbo Umel kag ni Bumbo Duni di kon alang-alang imo punchline? Sino ngalan sa kilala mo nga may magkanta, Joms? Magic Sing. Warte! Sabi ko gani, abot mo na eh. Ah? Why di ko yung kaabot mala? Okay man. Kung ang isa ka Indian National may ido, anong tawag sa ido? Ano? Dogsing. Grabe. Okay na rin, Jones, basikon sing alan kita diri karon. Ako gani. So muna, at least nga na, kay subong tukad, ako naman sa settlementos lang, magkita ito lang. Sa may Mandaria Police pupunta. Alright. Si Bombo Joe Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat kita, Bombo Jomar Villa. Ti pinamilya sining inaway. Galing kiti amo na naglabotan sa punto nga may binon nakita mo. Problema, nagbuyayaway, binon anay, kala sa ospital, tahaw-tahaw pa niyang kalisod kag problema kay ti inugpabulong lang sa ospital mo. Tanong pagidayhan kung may napatay to. Tikuti may milasyonan man sila Ang galing ito, why niya milasyon sa mga Indian National, no? Anyway, na-identify na natin, Dre, ang mga pangalan sa involved sa Delgado Street incident. Ang traffic enforcer, ginkilala sa kay Dominador Regala. Dominador Regala. Now, samtang, ang taxi driver naman, amo si Wilmer Cadano Kabilitasan. Wilmer Cadano Kabilitasan. Muning driver. Now, may ara sang statement diri sa iya sining may statement coming from the taxi driver, no? Sa aton sino ba kabombo ari basahon ko. Total naglapta na gid mana, istoryahan ta na lang kamo sang matuod nga natabo. Mga 5 PM, puwerte kuno ka traffic sa Delgado, Quezon, kay kanya-kanya na lang kag pauna-una makalusot kay wala da enforcer. Arada gin butang kay wala da enforcer. Manugtabok nako sa Philtrust Bank. Nako nga side. Kagulpi lang siya nagulhot kag ginsipa niya sa lakyan ko. Ginpamangkot ko siya nga ginsipa iya. Gahara-hara siya. Dayon kag daw wala na siya sa sakto nga paminsaron. Nagabante ko kay tamadan ako magbai sa iya kay may pasahero pa ko nga inugdulong. Kay bukas ang bintana ko, nabatian ko gid ang singgit ya kabay pa nga ma-hold up ka kag makabunggo. Kundi pumundo ko kag nanaog kay mangkuton ko sa nga amo na panghambalya sakon ang sugpon ara na sa video kay naulihi na lang na ang video. One more time, Bombo Omel, lihog ko. So, ang istorya, amo sini Banwa, no? Liwaton ko. Sandig niya sa taxi driver, sa iya sining statement, sa iya sining sa comment niya, no? Total naglapta na gimana, istoryahan ta na lang kamo sa matod nga natabo. Mga 5 PM, puwerte ka traffic sa Delgado, Quezon, kay kanya-kanya na lang pauna-una makalusot, kay wala da enforcer. Manugtabok nako sa Philtrust Bank nako nga side, kagulpi lang siya nagulhot.
Ginsipa ya sa lakyan ko, ginpamangkot ko siya nga ginsipa ya. Nagaharara siya sa dayon, kag nawala na siya sa insakto sa nga paminsaron. Nagabantik ako, hambusuno sa driver, kay tamarang ko kuno magbae sa iya, kay may pasahero pa kong inugdulong. Kay bukas ang bintana ko, nabatian ko gin ang singgit ya, kabay pa mahold up ka, kag makabunggo. Kundi pumundo ako, kag nanaog, kay mangkuton ko sa nga aamo na ang panghambal ya sakon. Ang sugpon ara sa video, kay naulihin na lang na ang video. Play video, Bombo Omel. May pasahero ko. Witness na yung pasahero ko, ha? Ano kita hambal mo sa ako na? Ha? Ay, mo. Sir, pasensya lang, sir. Hindi ka lang sa ha? Eh, masih patulan ta kablaw. Patulan. Gusto mo patayaw? Sir, pasensya lang. Pasensya lang, sir, pasensya lang. Pasensya lang. Kayo tao. Ano yan? Kuha ni Nadlock. Tigulang ka na, pataha ka. Sir, pay na lang, sir. Ito mo patahay ka? Sir, tama na, sir. Tama na, sir. Tama na, sir. Ay, sus! Wala ka man nag-isinde. Manoy, kagapamilya ko wala. Pataha ka, tigulang ka na. Report ka kay kukunluan. Pero wala mo ka galit. Kau na yung suot. Sir, tama na, sir. Nakuha nyo rin, nakuha nyo ng kondo. Pasensya na, sir. Pasensya na. Kumita ka kunlo mo. I-update ko lang sa opisina, sir, kung ano gitman ang tabi. I-update ko lang sa opisina. Anong hindi mo yan, sir? Saan ako magkabago ko na, oh. Kabago ko na sa Quezon. Sila lang stop na lugar sa isap yan. Nagwapo sa ako. Nagwapo sa yaw. Sige lang kayo pamangko na mo sa office na kami. Meron ako nakita rin. Ang inyo rin, ang FGR. Ginakakas nga na rin. Pasensya lang, sir. Pasensya lang mo. Okay, so amo tong version sang driver, no? Kung amo na ang version sang driver, kung dira kita ya mabase sa version sang driver, taton sinima kabombo, may kakulangan si traffic enforcer. Kay nagkanya-kanya na lang kuno mo, grabe gutok kuno mo kanya-kanya kay wala traffic enforcer sa Delgado, Quezon, mga alas 5 sang hapon. Ha? Taton sini nga mga kabombo. Ini sandig sa driver, ha? Tapos gulpi anay kay naka-pick up na siya sa pasahero o naka-pick up siya sa pasahero kag nagliko. No? Gulpi nang nag-ulhot ang traffic enforcer nga si Dominador Regala kag sinipa ang iya sini nga taxi, no? Bisan pa nga ginsipa, hindi na lang kung tani iya sapak pa ang driver. Pero nabatian niya pagin niya. Kabay pa nga ma-hold up ka. Kag makabunggo ka. Por Diyos por Santo. Oh, tikon mapamatud-an gid man Mr. Jake Kunlo nga amo sini ang natabo. Oh, daw wala na iya sang lugar pa sa Public Safety Transportation Management Office ining si traffic enforcer Dominador Regala. But under investigation pa ini. No? Kung mayara naman iya karon sa investigasyon kag makapamatod nga mayara sang kakulangan or sala ang traffic enforcer sa aton sini nga mga taxi driver rather, depende na sa Public Safety Transportation Management Office kung paano nila sukton adto. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang dako gini nga sala ni traffic enforcer Dominador Regala kay naglabot siya sa punto nga nagambasa, gusto mo patyon ta ka? No? Gusto mo mapatay ka? Ambal sang taxi driver niya hindi na kuya magpatol sa imo. No? Tapos ano pa itong ginambalya nga niya? Why na kuya pamilya nga ginaulikdan? My goodness, oo. Sa aton sini nga mga kabombo. Oh. Ara na nasa kay Mr. Jake Kunlo kag sa nagaimbestigar sa amo sini nga insidente. No? Kung ano ang ila sini nga mga desisyon dira, kung anong maging turn out sang ila sini nga investigasyon. Pero isa diri ang klaro, no? Hindi eksakto ang ginhimo sang traffic enforcer nga manipa sang salakyan. No? Threat. Pwede ni mapablatter sang driver. Oh, grave threat. Ikipatsyon niya mo.
Gusto mo patsyonta ka? Gusto mo mapatay ka? No? Sa driver, sa taxi driver, pwede ka gini makapablatter. Kahit ibasi kung ano matabusi mo. Taton sini makabumbo. Why tama na pa ngayon, basi kung ano ba lang mga sitwasyon now? Oh. Tapos, may mga bad finger pa nga nabalaan ining si Dominador Regala. Oh, di kabay pa. Mangin patas diri ang investigasyon sa Public Safety Transportation Management Office kag ang nagakaigo gid kun tani nga disciplinary action ang impose batok sa sining traffic enforcer nga si Dominador Regala. Lapaw nagkikita sa Latin, iban sini nga mga balita tugyan naton sa iban sini Manusip Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine, kag bantayan naman sini ninyo ang mga matahom sini nga istorya na tuhoy sa mga amay para sa aton sini iyang kahapon lamang program, Father's Day Special. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 11 to 17, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya Fabulous Band ang saliwat na talana nga magahatag sa aton sang 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical entertainment sa Hunyo 17, Sabado sa Concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 18, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latpolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga siya lamang ang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Sa Hunyo 18, Domingo, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maghatag sa tanan nga mga amay kag sa inyo bugos nga pamilya sang 2 ka oras kag 30 minutos nga musical flight sa Concert at the Plaza. Father's Day Edition kicking off at 6 p.m. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod Hapon sa inyo tanan mga kabombo, welcome sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine. Welcome sa 4th day sa ating pagdulong sa inyo sa Father's Day special diri sa kahapon lamang program. 1 day to go, tapos na ito yung special. But of course, it doesn't stop there. Ang ating pagbasa sa mga istorya pa about fathers kung may ara pagid nga mag-alabutan diri. Next week, pwede natin nga mapadayon ang pagbasa sa mga kasaysayan and ang mga nagapaladala diri nga wala nakasulod ang ilang mga istorya sa aton nga week nga ini kung sa diin ginapatigayon nato ng aton nga Father's Day special sa gihapon you have a chance nga mangin tagdaog diri sa kahapon lamang program with your Father's Day entry because nagapangita kita sa gihapon weekly winner. So whether about father mandaya ang inyong story or about something else, isa ka mo sa gihapon sa pagapilian naton nga mangin aton nga. But syempre very exciting prizes na nagahulat sa aton nga Father's Day special nga winner. Para sa sini nga semana ang una gidira, ang interview would be done sa Good Morning Philippines and that would be on Father's Day mismo. June 18, Sunday. Second, mga exciting na mga cash prizes. Many surprises ang nagahulat para sa aton nga lucky winner. Gani pwede pa makahingagaw, makasulod sa sini nga semana. Buwas may ara pa kita time para nga magdulong sa mga Father's Day stories. So i-email na ninyo ang inyong mga istorya. Now na. Email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Sky City Tower Map Iloilo City. Welcome na. We're about to begin our program and read stories para sa inyo. But syempre, no, not without letting you hear this one beautiful song from the Bombo Music Festival. Nangikan kay Jose L.G. Fuentes, LDR. Good afternoon.
Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apan kalit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot taning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulatik storya I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik wa nay kan-anay wala nay pahuwayay wa nay uliay. Never mind kay gikilig man kay ang kamingaw nga akong ibating biligid ka bayran o dolar. Bisagod sa obiyong ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta sa ngalan sa gugma at damag. Paabot hangtod nga mo balik ka ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad mula ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Lisod gyud ang LDR. Pero okay ra. Amo na mga bayo mo si Buano. Triple song, sino ang maka-sustain dira sa LDR? Congratulations. Di basta-basta ha. Long distance. Jose LG Fuentes para sa inyo. Oras naton 22 minutos na makalipas ang alas 2. Welcome again mga kabombo. Sige, preparado na kamo dira sa pagpamati. Ari na ang atong nga first story. Ginapasalamatan ginaton siya for the 2 pictures nga iya nga ginapi diri sa aton. Ika nini. Familiar ka mo sa name. Shagala sang Saudi Arabia. Here, Tita Reggie. Mayong hapon, Tita Regine. Kag sa tanan nga mga suki, kag KLP lovers, pareho ko. Kita ang sulat ko subong para naman ini sa akon mga tatay.
Tibog naman kamo nga ang mga tatay. Not only one, not two, not three, but 8 tatays. Yes, tita. 8 akong tatay. Kay man tita, sa tanan nga mga challenges nga naagyan ko sa kabuhi, amo ini ang mga tatay nga nangin sandigan ko para magdako ako nga maayo nga tawo kag maabot ko man ang mga handom ko sa kabuhi. Una gid tita, si Papa Joe. Amo ini siya ang bana ni Mama Linda nga adoptive parents. Nangginbilin ako ni nanay nga biological mother ko sa ila ni Mama Linda. Dagin sila tita nagpangduha-duha. Nga batunon ako kag palanggaon ilang tunay nila nga anak. Anom kalalaki ang mga anak ni Mama Linda kag Papa Joe. Lapit 20 years old ang kinamagulang sang kamanghuran nila sa una tita, bale panahi o konsastre pangabuhian nila Mama Linda kag Papa Joe. Sang buhi pa ang utod ni Mama Linda nga si Mamang Luz, may ara ini sila nga karinderya. Ang akon mga magulang nga mga lalaki, nagabulig man, ihaw sang baboy kag karbaw para ibaligya sa tungod kay may kaya man ang utod ni Mama, may ginprenda sa ila nga ulumhan. Kag si Mama Linda kag Papa Joe ang nag-uma. Malapad nga palayan at utika. Sa napatay ang utod ni Mama Linda nga si Mamang Luz, nabilin sa ila ang ulumhan, kaginbuligan man sa akon mga magulang nga lalaki si Papa Joe sa pag-atipan sang ulumhan. Ugaling tita, pagligad ang pila ka tinu, hinbawi isang tag-iya sang lupa, hinbawi isang tag-iya sang lupa ang ulumhan nga ilagin prenda sa utod ni Mama Linda. Wala naman sila nagreklamo, kaginhatag sang matawhay. Tungod kay may ulumhan man sila Papa Joe sa pihak ng sityo, amo na lang yadto. Ulumhan. Ang iban ko nga utod tita, mabakas man manguma sa iban nga tawo. Ang subang nga bata ni Mama Linda, nga maninoy ko sa bunyag, ara sa Manila, naga-security guard. Ang isa ko kamagulang, nagabulig sa pag-arado. Ang isa, nagadala sang hand tractor sang iya amigo. Ang isa, nagabantay sang karbaw. Sa tita, nagaobra sadto sa co-op sa amon barangay. Kuntinda naman tita, nagabaligya si Mama Linda kag Papa Joe sang uga nga ginakompra nila sa Rojas City. Maayo man ang pangabuhi namon sadto tita. Hindi ko mahambal na maiwat. Ibisan wala kami sa madamong akwarta, kita masadya ang amon nga pagsinat. Ang balay namon, buluyluhan sang amon mga tupad balay. Kay halos sa adlaw tita, sa amo nagatambay ang amon ingod balay, amo man ang mga bata, nakatubo-tubo ko sang ida. Kasadyagid sa tita, ang ako nga childhood. Hambal gani nila, mga batang 80s, 90s, kukuno ang pinakamaswerte, kay wala pa naabtan sang gadget. Wow, umaagri-gid ako. Ang akon mga magulang tita, super protective gid sa akon sadto. Makita gani nila ako nga nagahibi, dayon na nila ginahambalan, nagaaway sa ako. Ako naman niya tita, kung anong ila ginaobra pareho sang pagpamanday, ara gid ako na nagalantaw. Kay kun kisa, nagabulig man, gali, kay masinabad lang. Haha. Kung gabi naman tita, kung kaisa, nagakadtong amon mga kaingod sa balay, isang sadto tita, kami pa lang ang may TV sa amon lugar. Dabala tita ang may dako nga kaha, pag di battery pa. Sadya na kami tita, kay ara man ang mga bata nga kahampang ko. Kung wala man sang battery, ang TV, dantes ako na Kinaistoryahan ako na ni Papa Joe with matching sound effects pa. Pag-enjoy gid ako. Kanami kay Papa Joe mag-storytelling. Hasta subong tita, dumduman ko pa ang iya mga bedtime stories sa akon. Kung makapoy naman na siya sang istorya, sa ako naman na ang nahambalan niya na magkanta. Ibibo man ako sadto, bisan libagon, proud gid ako nga magkanta. Ha ha ha.
Sa pagtungtong ko sa grade 1, sa dito na, kag nagbatsyag si Papa Joe, sang hapo, kag pagsakit sang iya duga. Si Papa Joe daan, sadto tita, pala inom man, kag nagasigarilyo. Ginbilin ako ni Mama Linda, kanday nanay kag lola, kaya ang akon mga magulang nga mga lalaki, hindi makatatap sang maayos sa akon. Kaya kung adlaw, may mga obra man sila sa uma. Gindala siya ni Mama Linda, si Papa Joe, dira sa hospital sa Iloilo. Malapit man isa ka bulan ang tiner nila dito tita. Pero naghambal ang doktor na acute na ang balatian ni Papa Joe. Kagod mabuhi man ini, gaantos lang ini. March gidsad to tita. Pagkatapos ko sa grade 1, may ribbon ako. Naghibi pa ako sadto. Gusto ko gidani si Mama Linda ang matakod sang akon ribbon sa ibabaw sang stage. Kaya wala pa sila kapuli ni Papa Tita, si Lola ko nga nanay, ang akon biological mother, ang nagtakod sang akon nga ribbon. Sila kaadlaw after sang graduation namo. Itaginsugo ako sang akon mga magulang na mabakal sa tiyan. Tingala ako tita, nga ang mga kabarangay namon, may istorya pag nagatulok sa ako. Namangkot sila kung kapuli na kuno sila mama halin sa hospital. Haling ko wala pa. Nasugatan ko man tita ang magulang ko nga babayi. Nagahampang sila sa iyamig. Pagkita niya sa akon tita, gulpi hambal sa akon, nga si Papa Joe kuno, patay na. Wala na ko kadungdong tita kung ano ang ginpabakal sa akon. Kag nagdalaga na lang ako puli, kag maghibi sa akon mga magulang nga mga. After sina tita, nag-alabot man ang mga himata ni Mama Linda kag mga utod ni Papa Joe. Halin sa pihak nga si. Nagbuligay sila tita obra sang palaypay para sa haya ni Papa Joe. Bale, 1 month ang haya ni Papa Joe, ante siya gindubong. Amo man na nga time, tita, nakabanding ko, tanan nga kaparyente. Both sides ni Mama Linda kag Papa Joe. As in, special gid tita. Ang pagkabig nila sa akon, di mabatyagan ko gid ang ilang pagpalangga bilang isa sa ilang kapamilya. Paglubong kay Papa Joe, tita kadamo sa mga nagtambong. Pero tita, halos tanan nagahambal. Nga tungod kuno sang akon nga panalambiton sa paghibi. Nagakadalaman. Gawawaw gid ako tita, kagkatunog sang akon hilibi. Kuya dan tita, nabaw gid sang luha. Gamay lang na kis ang butang, mahibi na ko na dayon. Halin sa nadula si Papa Joe, tita nagbaka-baka gid ang mga utod ko nga mga lalaki para sa pang-adlaw-adlaw namon nahanglan. Bisan maiwat amon pangabuhi. Kung ano ang gusto ko, ako lang kahambal kay sa mga utod ko nga mga lalaki. Basta kaya nila, nahatag gidayon sa akon. Nakita ko gid ang kabudlay nila tita. Gani, nagbakas man ako sa akon nga pag-eskwela. Kada sirasang klase, gasaka gid si Mama Linda para magtakod sa ribbon ko. Sa graduation ko naman sa elementary tita, ang ikaduha nga bata ni Mama Linda ang nagtakod sa akon ribbon kaysa dunga time na hospital ang abot nga bata ni Mama Linda. Abendisa. Sa 4th year high school naman ako. May mga nagpangaluyag sa akon sa school namo. Tita, nahuya, nahadlok pa ako sina maghambal sa ila. About sa mga nagpangaluyag sa akon. Pero kung mag-istorya kami, gahambal man na sa tita, na basta ipakilala ko lang sa ila, wala gid problema. Asa nga nagkilalahay kami, sang first love ko tita. Nagaluyagay man kami, naging sabat ko siya. Bale, naghambal ako kay Mama Linda, tita. Saling ko kinsabat ko na ang schoolmate ko nga nagpanguliyag sa akon. Hambal ni Mama, ipakadua di siya sa balay para nga makilala ng daymanong mo.
Kaya ang lalaki, basta seryoso sa imo, matubang gid na sa mga magulang mo. Gipakadto ko man ang migo ko tita sa balay. Nagpakilala man siya ng formal sa mga magulang. Mga 5 years man kami tita sang nobyo ko. Kagulpi na lang, isa ka adlaw. Basta na lang, wala na siya nag-communicate. Sang college ako tita, gindoble pagid sang akon mga magulang kag ni Mama Linda ang pagbakas para nga mapatapos ako. Second year college ako tita, sang gulpi na lang nga nagluya ang isa ko ka magulang nga nagapataya sa ST El Saldo. Amo ini ang ikaduha nga bata ni Mama Linda. Paladaog gid ni siya tita permi, kag isa gid siya sa nagahatag kay mama sang budget para sa pagkaon namo. Uso abisad to tita, ang ginatawag ni nabala nga betsin sa pagkaon o kung ginabutangan ko no hilo ang pagkaon sa mga karinderya. Pero may nagahambal man, basi ko no may nahisa, kagin pahiwitan, kay gulpi lang ang iya pagmasak. Ginabutangan. Pagindalaman namon si Manong sa hospital, tita, pero wala man natungod sa doktor ang iya. Ganigindala na lang namon siya sa amat-amat, tita. Naglala na gid ang iya sakit. Hasta nga hindi na siya makatindog, kag ginahungit na lang namon siya sa iya nga. Daw baby, ang kahalimbawa niya, tita. Hindapuan siya sa pneumonia, kag ginhapo. Kag dito na, tita, na nadulaan na lang siya ginhawa. Grabe gid ang amon kasubo di ng pagtaliwan sa isa ko ka magulang. Pag nagdoble man ng paghimakas ni mama, kag sa iban ko pa nga mga magulang. Si mama tita naga-loan na siya sa mga lendings, kag ang isa ko man ka magulang, nagkuha sang motor nga hulugan kada bulan kay ginapampasahero. Kaluyan man tita, kay bisan paano nakatibawas kami hasta nakatapos ako sang akon nga college. Tapos graduation, tita, OJT naman naman. Pinpili ko nga dira sa isa ka hotel sa Iloilo mag-OJT para medyo barato ang boarding house. Naghimakas naman ako, tita, nga mag-overtime sa pag-OJT ko para madasig ako makatapos kag maka-apply dayon sa sulod sa 2 ka semana. Sa Reg, tapos ko ang akon nga OJT. Ako ang una sa batch namon. Nakatapos ang OJT. Sa hotel kung sa diin ako nag-OJT, dito ko nakilala ang akon ba. Siya man ang nagbulig sa akon na mag-apply sa iban nga mga hotels dira sa Iloilo, kay man, isa lang kami ka-school graduate. Ay. Sa 4 kay ginaplayan ko, may isa nga nagtawag sa akon para sa interview. Grabe ang kalipay kita. Last, makaobra na ako. Paano? Makabulig, kanday mama, pag sa mga magulang. Bale, restaurant ini tita sa may city proper, pag nag-offer man sila sang reception package para sa kasal, birthday, kag bunya. 150 pesos lang sad dong ako nga sweldo. Pero okay lang, kay libre man amon accommodation, kag may free meal. Mga 6 months na ako tita nga nag-aobra, kagulpi lang, na wala na nag-communicate o nobyo. Nag-eskwela sa Rojas City. Why naman ako tita nagsinabad sa iya? Kasi makaistorbo ako sa iya pagtuon. Nag-akigan pa ako ng iya pag. Wala na ako nobyo sad to tita. Kag magkita ay man kami sang akong bana. As friends lang kami sad to tita Reggie. Nahibalaan niya nga wala ako nobyo pag nangaluyag siya sa. Kay mabuot man kag mabaka sa obra, kinsabat ko siya. After pagsabat, what happened? Tayo na. We will know. We will confirm. Kung sila nga ba talaga. Padayon na natin ang pagbasa diri sa istorya sa aton ni Shagala sa Saudi Arabia sa aton nga pagdudong sa inyo sa aton nga Father's Day. This is Tita Regine diri sa KLP. Magapanambalik kita. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Ayan kita sa sulod diri ni Siagala. So 1 year man ako nga nag-obra dito tita. Sangin kadtuan ako sang utod ni tatay nga babae. Kag naghambal siya, nabuligan kuno ako sang bata niya nga maka-apply obra abroad. Ginpakuha niya ako passport. Kag naghambal siya nga makadto ako sa Manila kay tatay ko nga akong biological father. Kag samtang nagahulat nga ma-process ang akong mga papeles. Dito ako anay tener sa balay ni tatay. Napanungdom ko tita. Na time naman siguro para nga ma-meet ko ang akon nga biological father sa personal. Halindaan sa tita, isang tuod, busog ako sa pagpalangga nila Mama Linda. Kag mga utod ko nga mga lalaki. Hinahandom ko man gihapon ang adlaw nga magkitaay kami sang akon utod or tuod-tuod nga tatay. Para sa akon tita, hindi bugos ang akon nga pagkatawo kung hindi ko siya ma-meet in person. I decided, tita, nga mag-resign na lang sa kinaobrahan ko. Kag magpa-Manila. Naglisensya man ako kay Mama Linda, mapa-Manila para nga makita kag makilala ko man si tatay. Kag kung ma-process ang akong papeles, ma-abroad ako. Nagpasugot man sila Mama Linda, kag mga utod ko nga mga lalaki, tita. Upod sa pakaisa ko nga lalaki, tita naglakat kami. Pagabot ko sa balay ni tatay, kado mahibi ako kay sa isip ko nga after 20 subong ko pa lang ma-meet si tatay. Pag mabugos ko na, ako nga pagkatawo. Bale, may ana na si tatay nga asawa kag may utod ako nga lalaki. At that time, tita, 5 years old pa lang. Wala gid ako tita nakabatsyag na naakig. Tungod kay ginbayaan niya kami sa mga utod ko. Kag pareho man sila ni may bag-o na pamilya. Mabuot man ang asawa ni tatay.
Bale, ang obra gali ni tatay, nagatahi sang pilas sa mga ginbulang nga man. Dako ang ginahatag sa iya sang tag-iya ka man. Gani tita, kada pauli niya, kadamo sang pagkaon nga dala niya. Ginabaklan ako sang mga bayan. Maayo man ang pagtiner ko sa poder ni tatay. Mga 3 months ang tiner ko sa Manila. Tita nag-apply ako obra sa isa ka fast food chain para hindi man makapabugat kanday tatay. After 6 months, tita natapos na ang kontrata ko sa fast food. Kagula man gihapon ma-process ang papeles ko, gani naglisensya na lang ako kay tatay na magbalik pa uli sa Iloilo. Nagdira mangita sang obra. Pagbalik ko dira sa Iloilo, naging pangitaan ako sang akon bana sang boarding house. At that time, tita, nobyo ko pa lang siya. Ang nakita niya nga boarding house, malapit sa ginarentahan nila nga balay sang utod niya. Kundiin sila nag-e. After 1 month, sa nakabalik ako dira sa Iloilo, nakakita man ako dayon sang obra sa isa ka coffee shop dira sa Mandurri. Mga 6 months man ako nga nag-obra tita, pag nagbusong ako. About it. Hinadlukan pa ako magsugid kanday Mama Linda. Sa mga utod ko nga mga lalaki, nga nagabusong ako. Ginpabakod ko akon buot, pag nagtawag kay Manong, si Mama ang una ko nga ginhambalan. Na-shock gid siya pagkabati niya. Pag ginatag ang cellphone sa isa ko kamagulang nga lalaki. Una, medyo naakig pa sila, ay wala pa kami nakasal sang bana ko. Pasalamat gid ako tita kay sa uli nabaton Manila ang akon kay. Pag naghambal na lang, nadalon ko pa uli ang bana ko para ma-meet nila tanan. Mga 4 months ang ginabusong ko tita, kag nagpuli kami sang bana ko sa balay. Nagmagpakilala siya sa mga utod. Maayo man ang pagbato nila sa akon bana. Nag-resign ako sa akon ginaobrahan, kag magpauli sa balay. Nabilin sa boarding house namon, ako nga ba, kay sige ang iyang obra sa isa ka hotel, dira sa Iloilo. Mga 7 months na ang ginabusong ko tita. May ara nga mass wedding sa amon parokya. Gini-encourage man ako ni Mama Linda na magpakasal kami. Wala pa kami sa dako nga savings tita. Ay una ang ginapreparahan namon, amo ang pagbata ko. Naghambal man ang mga utod ko nga mga lalaki na maamot-amot sila para sa handa namon sa kasal. Basta, magpakasal lang kami. Amo to tita nga gin-process namon sang bana ko ang tanan nga requirement sa amon kasal. Simple lang ang amon kasal, tita. Pero kasadya. Ara tanan nga pamilya nila Mama Linda, nagkaparintihan ni Papa. Kag sa ila ko na ba tita, palangga gid ni. Bisan hindi nila ako kadugo. Medyo sad lang ako sad to tita. Ay ang biological mother ko, wala gid kasal. Bisan ara lang siya sa ilabas. Pero natigayon man sa maayo ang amon kasal tita. Hindi man bongga, pero masadya, kay nakaupod namon sang bana ko, amon tagsa ka mga pag. Almost 3 weeks before ako magbata, tita, November 8, 2013, gabot ang bagyo ngayon. Sang aga pa lang tita, gina-announce sa bombo nga mabaskog ang bagyo nga mag. Si Mama Linda kag mga utod ko nga mga lalaki, busy na sa pagpanghimos sang amon mga kagamitan. Ginpa-evacuate man kami ni Mama Linda sa maninay namon sa kasal, kaya ang ilabalay sa concrete. Sang temprano pa tita, naghambal lang akong maninay, makauna ka. Kagamat-amaton himos ang mga gamit para kung ano gid man, ready kami sa pag-abot sang bagyo. Una tita, kampante pa kami, kay ulan lang, kag mahina nga han. Sang udto na, dito na kag naglaslas ang bagyo nga Yolanda. Ang steel nga atop sang balay tita, nagahunga-hunga nga ginapalid sa mabaskog nga hangin. Nagapungko kami sa sala tita. Tingob kami anom, nagakupanay kami. Ang 3 ka mga bata ni Maninay, todo ang hibi, kinahadlok. Si Mama Linda kag si Maninay, todo mang ang hibi. Kasi mag-apok ang atop, pag ano ang matabo sa. Kuya tita, nakulbaan man. Pero pilit ko nga ginaparelax ang akon balatyagon.
Kaya nahadlok mo na nga maalangan ako bata. Nagpangamuyo kami tanan, tita. Samtang nagapamati na nagalagapok nga mga kahoy sa samtang nagahampak ang mabaskog nga hangin dala ni Super Typhoon Yolanda. Nabatyagan ko man ang paghulag sang bata sa akong daw nagalibot man ini kay Filya man guro ang kulba namon sang amot. Naubos basa ang mga kagamitan ng daymaninay, tita. Kaya nagsulod ang tubig ulan kag mga dahon sang kahoy dala sa mabaskog nga hangin kag daw nagapanihol pa ini. Mga alas 3 na sang hapon, tita, naghagan-hagan. Naghambal si Manina na magsaylo kami sa ila underground para didto magpahuway kay ubos gid basa ang sa ibabaw nga area mantika sang ilabay. Si mama naman, tita, hindi man mahimos sa akon mga magulang nga nabilin sa balay. Pagkaaga, tita, ginlantaw namon ang guwasang balay, puro tumba ang mga kahoy. Pag hindi mo na makilala ang lugar, ay halos nakalbo ang mga kahoy. Pag hindi kitaon karsad. Wala man sang baha, tita. Amo lagi dato ang puwero ti kabaskog sang hangin. Nagpuli kami ni Mama Linda sa balay. Nagdako ang pasalamat namon. Wala naguba or nakakas ang atop sang amon balay. Bisan kahoy lang. Ang kusina namon kag CR wasak gid. Sang time na sang inugbata ko, tita, si Manong Boyet ang nagupod sa ako. Amo ini siya ang ikaapat sa mga bata ni Mama Linda, kag amugid ni siya, tita, ang close up. Ang akon ba na, tita, tira pa sa Iloilo, kay may duty pa siya. Si Mama Linda gusto man tani magupod sa akon sa hospital, galing. Kay nakita ko, tita, nga mas ginakulbaan pa siya kaysa sa ako. Ako sa iya. Pabilin ka lang anay diri sa balay kay basi nakabatabangan kaysa ako. So nagkadlaw na lang siya, tita, ay nagpasugot. Na magbabilin kag naghambal na maapas kung makabata na. Tang-ana na ako sa RHU, tita. Nabalaan nga suli gali ang bata sa akon siya. Gani naghambal ang midwife ni transfer ako sa city kay wala sila nagapabata sang suli. Kag in case ng emergency, wala sila sa mga equipment na makabulig sa. Samtang gapasakit ako, tita, nakita ko man ang kaluoy, ginabatsyag ni Manong para sa akon. Una gindala ako, tita, sa isa ka public hospital, pero nagambal ang mga doktor, wala sang bakante. Kay madamo ang na-confine, tungod sa nag-agi nga Super Typhoon Yolanda. Why kami choice, tita? Kundi sa isa ka private hospital ako magbata. Kay base, kung madelay pa, kung mabutang sa ital-ital ang kabuhi namon sang bata. Nakabata ako, tita, kagkadako sang bill namon. Si Mama Linda, tita, nag-abot sa hospital, nagpagkita niya sa akong subang, grabe gid ang iyang. Ara man ang ako nga ugangan nga si Nanay Carmelita. Nag-apas man ang ako nga biological mother. Bot kami, tita, sang manog-discharge na ako, kadako sang amon bill. Pagabot man sang bana ko halin sa iya obra. Asikaso man niya ang PhilHealth, pero dako man gihapon ang nabilin nga balay. Bali, tita, may nagbulig sa akon sa Canadian Army nga babaye nga na-meet ko sang pagkadto nila sa amon barangay. After nga nag-agi ang Super Typhoon Yolanda. Paredi naman yung story ko sa friend Canadian nga nangin ang namon ako nga subang, tita. Nagpuli kami, tita, kay nakita ko gid ang kalipay sa akong mga utod nga lalaki. May bata na sa amon balay. May kalingawan. Super palangga man siya sa mga lola niya, tita. Pati naman sa akong biological father, nga subong sobra na isa ka tuig sa liwan. Bale, 2 weeks pa lang ako din nakaabot sa Saudi, tita. Pag napatay man, tungod sang kidney fail. Tay, I know nga ginaguide niyo gid ako ni Papa Joe. Nalampuasan ko ang kabudlay diri sa guwasang pungsod nga malayo sa pamilya. Tay, sang tuod nga ginbayaan kay ginbaliwala mo kami sang ako. Wala gid ako sang kalain.
In the first place, inikana namin. Salamat kay ginatagan mo kami sang mabuhi, kag ma-enjoy kasubok. Bakit? Kalipay, diri sa kalibutan. Sa akon mga manong nga nagpakatatay gid sa akon. Madamo gid nga salamat sa pagpalangga ag sakripisyo ninyo. You are more than just a father, but a hero. Happy Father's Day sa tanan nga mga tatay kag nagpakatatay sa ila ka bata. Fathers are the best treasure. Not just a normal father we know, but fulfill and our life. Madamo nga salamat sa pagbasa sa akon malawig nga sulat. Damo abi ako tayo magkita kay nagkadto kami sa Jubail. 8 hours ang amon biyahe from ang tagpadala. Tagala, sa Saudi Arabia. And about her picture, una nga picture di Reg, amo ini siya tita, ang ika-4 nga bata ni Mama Linda, kag Papa Joe, amo ni siya ang close gid sa ako. Upod niya ang 3 ko ka mga kabataan. Okay, ang grupo, that's it. Upod niya ang 3 ko ka mga kabataan, ang baby, amo na siya gid bata. Ang second picture, tita, amo na siya, ang ako niya, biological. Alright. Okay. Sige. So, thank you very much, Gid, sa imo, Shagala, and thank you sa pag-apid sa mga teachers. You're one of the lucky children around. Iban, isa, 2, 3 ang mga ginakabig ng father, pero ikaw, 8 gid ka mga tatay. So, bisan diin ka lang gali makadto, no? Bisan diin ka lang, bisan sinulang sa ila. Ang imo nga paanggaan. Ganani. Kasi ka, big ka gid nila. Tuod-tuod na dugo kag uno. And you're so lucky. Thank you so much. Oh, Shagala sa Saudi Arabia for your story about your father. Magapanubalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng gid. Bulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang... Or isunod naton ang short entry naman ni Virgo 40 ang first district. My dearest in the region,
Hello, how are you? Good afternoon sa tanan nga nagapalamati sa programa. Inday 71 years old na ako, kag maskin old na, hindi ko gid malipatan ang huwaran ko nga tatay, kag tama gid ka mapintang gaon nga tatay. Inday hindi ka siguro magpati. Damo kami nga magulutod. Isa lang ina ka Iloy kag amay. 18 kami kakabataan nila. Oh, grabe. 9 ka babae, 8 ka lalaki, 1 ang nahulog. Ugaling tama gid kay tatay kapisan. May ara nga punong kag jutay man nga ulumhan kag may damo nga tawo nga nagaobra sa punot or baybay panguha suda. 19 years old si tatay. May bata na sila ni nanay. May bata na sila ni nanay. Day, sorry gida, tama ka karap sang mata ko. Ano pa malain ng 3 sa amon ang wala pa nga buhi. Sang 2000 kami napatyan. Sabi mo, Inday, sa oras na magkaon kami, isang magagmay kami. Sobra kami sa laba nga. Hindi ina si tatay magkaon. Kung hindi niya kami matipon. Hindi kakilala sang amon mga ngalan. Amuman kung Sunday, magsimba, ara na siya gabantay sa amon kung magsimba. Subong ako, 76 years old na ako, kagluyag ko gid nga forma man sulat sa imo. Second ko na ina kapag sulat sa Terry G. Dream ko gid nga makita ikaw. Well, Inday, hindi ko gid malipatan si tatay ang mabinuligon sa mga tao. Nagpahuway siya sa 2008, 95. Abi mo, Inday, kakita gid maayo. Tatay, happy Father's Day. Thank you, Inday Regine. God bless you. Virgo 14. Mayari pagigali sa dalom, sorry sang agi ko, blurred sang mata, wala budget. Pa-check. Si Virgo 14, thank you very much. Ba, porte mo ka productive sang nanay kag tatay mo, no? I have heard before, 14, sobra duha, si isa ka dosen. Kamuya? Grabe. Sobra anom gid sa isa ka dosena. Grabe, believe kita sa imo nga ha? That means siguro super healthy gito si mother mo. Kaya niya nga ibunag ka mo. Isa abi no ang nahulog pero 17 uhi gid ya kanami kag well ang imong father you said very mapisan siguro sa tanan nga bagay. Joke lang, mapisan ang imong tatay. Thank you so much gid. I know nagabantay ka gid dira sa naton sa diri, so I just hope this made you happy. Salamat gid Virgo 14. 1 minuto na makaligad ang tak ng 3:00 sa hapon. Kamo man dira mga kabombo, you have till no tomorrow para nga kung makaabot din ang inyong storya, makasulod. Hope, no? Nga makasulod pa. Buwas sa ato nga pagbasa sa makasaysayan para sa Father's Day. Ganin sa liwat, i-email ang inyong mga istorya sa bombo_Iloilo or ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio. Guys, City Tower, Map Street. Salamat gid and see you tomorrow sa kay Virgo 18 ang aton nga winner. Contact ako. Interview ako sa email. Wait for my call. See you again tomorrow. Madaming salamat sa gihapon ining ako nga Terry Jean sa kahapon lamang. Yuton ko lang ha, may interview ako sa kay Virgo 18 on Saturday. Because today is just tomorrow is Saturday ako. May interview sa imo Virgo 18 so wait. Salamat sa liwat. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.